Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, so let you know what you. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We're
Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway, sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo. Ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma. Ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios tungod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon dira sa gugma sang Dios kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Mayong adlaw mga abyan ko sa kahanginan, kagyari naman kita sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi sang ordinaryo nga mga tao, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag sa isig katawo. Sa liwat, ako ang inyo abyan sa kahanginan, Sister Nina Lurilia sang Daughters of St. Paul. Kasubong sang naandad, kaupod man naton diri si Father Francis Perez, Pura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Maayong adlaw, Father Francis, kag welcome liwat sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mayong aga, labing hinigugma nga mga kauturan, ari naman kita subong sa aton nga programa ang mga dagway sang paghigugma. Kaupo naton si Sister Nina. Si Father Francis, nagatamiyaw sa tanan sa inyong tagpalamati. Karon, ululupod naman kita nga magkilala kag magpamalandong sang kabuhi ni Santo Toribio. Mga muyo kita upod kay Santo Toribio de Mogrovejo. O Ginoo nga amon Dios, imo ginpalapnag ang imo simbahan paagi sa mga pagpangabudlay kag kakugi ni Santo Toribio, obispo. Sa pag-apin sang kamatuoran, kabay nga ang banwa nga Kristohanon magpadayon pirmi sa pagtubo sa ila pagtuo kag pagkasantos. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Karon aton pamatian ang drama sang kabuhi ni Santo Toribio. Si Santo Toribio na tawo sa Mallorca, Espanya, sa tuig 1538. Isa siya ka manunudlo sang kasuguan kag huwes sa Inquisition dito sa Espanya. Kag samtang siya isa palang kalayko, ginhimo siya nga arsobispo dito sa Peru. Dito, siya naging isa ka bantog nga nagpatigayon sang pagbag-o sa misyon. Tungod sang grasya sang Diyos sa akong kabuhi, iya ko ginbunyagan sa maayo nga panimuot sa pagpangamuyo pirmi. Pagpuasa, kag pagbuligid sa mga kubos, bisan bata pa ako. Kag nagtubo man ang akong debosyon sa adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kaupo diri ang pagpatubo pagid sang akong relasyon sa mahal nga Birhen Maria. Nagpadayon siya sa iya pagtuon sang abogasiya sa Universidad sang Salamanca, kag didto nagserbi bilang maestrado sa teritoryo sang Granada.
Tugod sang iya kaalam kag kapisan, ini natalupangdan sang hari nga si Felipe, nga bisan laiko pa siya, ginhalad bilang misyonero nga arsobispo sang Pero. Samtang ako nagapangalagad bilang maestrado, ang diocese ang 5 kabakanti, kag ila ko ginpili sa pag-alagad. Yara ang akong pagprotesta sa sini nga desisyon, kag ginpahangop ang mga layi, sang kanon na hanungod sini nga posisyon. Apang ay exemption, ginpapanaog kag wala ko sang nahimok, kundi sa pagbaton sini. Ginordinahan ako sa pagkapari, kag dayon ang pagkaobispo, kag ginpadala sa 5 sa pagpamatok, sa pagbatok sa kaimulon, kag kagarukan. Initanan nga katungdanan, ginpanghikot ni San Toribio, paagi sa pagbisita sa masyado kalapad nga dioceses, agod sa paghibalo sang nagkalain-lain nga lingwahe kag kostumbre. Naglambo ini nga bunuhaton, paagi sa iya halimbawa sa paghimo sang akto sang paghigugma, pagpakikisa, kag pagpakigbahin sa hilikoton para sa mga kubos. Ginadumdum siya tungod sang iya pagpamatok sa mga pag-abusar sa simbahan, kag sa paglupig sa mga dumuluong sa mga tumandok. Subong man, bangod sang iya amay nun nga pagtatap, kag sa pagbantala sa ebanghelyo sa mga tumandok. Si San Toribio nagtukod sa mga simbahan, ospital, kag sang nahauna nga seminaryo sa Amerika. Kag napatay siya sang tuig 1606 sa Santa Pero sa edad nga 68, pagkatapos ang pagbaton sang Viaticum. Ang iya kapistahan, Marso 23. Magapadayon karon si Father Francis sa iya pagpaambit sang kabuhi ni San Toribio, kag updan naton siya paagi sa pagpamati sa dugang reflections. Kaupod sa kay Centros Oblema, si Toribio amo ang nahauna nga santos sa New World. Nag-alagad sa Ginoo sa Peru, sa sur nga bahin sang Amerika, sa sulod sang 26 anyos. Nataw si San Toribio Mayorga de Campos sa Valladolid, Spain, sa isa ka noble nga pamilya o kundungganon nga panimalay, kag highly educated. Ang iyang alan, ginsunod sa isa ka katsila nga santos, si San Toribio de Astorga. Scholar, nagtuon sang Sebelo, maalam kag nangin profesor sang Sebelo sa Universidad sang Salamanca, kag ginhimo siya nga chief judge kag Grand Inquisitor sang Espanya sang panahon ni King Philip II sa Granada, Spain. Ang Archbishopric sang Lima, Peru sa Espanya, bakante kag nakita sang tanan nga si Toribio was the right man to succeed the post, nga siya amo ang nagakaigo nga tao nga magapungko sa sina nga lugar. Para sa ila, siya ang tao with great strength of character and holiness of spirit to heal the scandal that affected that area. Meaning to say, may dalagko nga mga problema sa sina nga lugar. Gani ginordinan si Toribio nga pari sang 1578 kagin padala siya sa Peru. Sang Mayo 1579, si Toribio gintawag sang Archbishop of Lima sa Peru. Sa sini nga lugar na saksihan ni Toribio ang ginatawag colonialism at its first work. Ang mga katsila nga conquerors guilty sa ila pagdaog-daog kag opresyon sa mga tumandok nga mga Indian. Nasaksihan man ni Toribio ang mga pagpang-abuso sa mga kaparian. Gani, iya nga gingamit ang tanan niya nga kusog kag ikasarang, kag ang tanan nga kabudlayan to reform. Kaupod na diri ang pag-abusar sa mga kaparian nga dapat tadlungon. Sang Mayo 24, 1581, nag-abot siya sa Paita, Peru. 600 milyas o kon 970 kilometros
halin sa Lima, Peru. Nagsugod siya sa iya misyon, kag nagalakat lang siya nga waay sang bisan ano nga tabo ng iya nga tiil, kag ginbunyagan niya ang madamo nga mga tumandok. Ang iya paborito nga topiko sa mga tumandok nga iya ginatudlo, kag para man ini sa aton tanan. Siling ni Santo Toribio, time is not our own. We must give a strict account of it. So, katahom sini, mausar naton ini, suliton ko sa pagsiling. Ang oras hindi ini aton, gani dapat naton istriktohon ang tanan-tanan bahin diri. 3 ka beses ang nga iya ginalibot ang iya nga diocese. 450,000 square kilometers o kon 170,000 square meters nga iya nga ginalakat ini. Defenseless, waay sin nagapangapin sa iya, kag isahanon lang samtang nagalakat. Mga kauturan, nagtuon siya sang tagsa nila ka mga lingwahe, kag nagatinir siya upod sa mga tumandok sa 2 o 3 kaadlaw. Nagpangbunyag kag nagpangkonperma siya malapit sa tunga ka milyon ka mga kalag. Kaupod na diri si Santa Rosa de Lima kag si Saint Martin de Porres. How about Saint Benedict? Why diri na mensyonar? Saint Benedict is the brother of Saint Rose of Lima. Utod ni siya ni Santa Rosa de Lima. Adlaw-adlaw nagapakunpisar si Santo Toribio sa iya nga chaplain. Nagakunpisar siya. O galing o kon antes siya magmisa. Sang 1590 nangin kabulig niya ang isa ka misyonero, si Saint Francis Solanos. Ginpaobra niya ang mga dalan. Nagpatindog siya sang school buildings, kapilya, mga hospital kag mga konbento sang Lima, Peru sang 1591. Iya ginpatindog ang nahauna nga seminary o seminaryo sang mga pari sa Western Hemisphere. Iya nga igin inagurahan ang nahauna sang 3 kabahin sang katedral sang Lima, Peru sang Pebrero 2, Fiesta sang Candelaria sang 1604. Ang iya nga mga tao o parishioners, bisan pa mga imol apang nagakatahap sa pagbaton sang ginatawag public charity, halin sa iban. Gani sa tago nga pagbulig sa ila, nagpakilala siya sang iya nga anonymity. Waay siya nagpakilala. Champion siya sa kinamatarong sa mga tumandok kontra sa Espanyol. Gani kontra siya sang gobernador sang Peru. Siling ni Elizabeth Hallam. He learned local dialects so that he could communicate and convert the native people. Nagtuon siya sang ilang nga mga lingwahe, agud makahambal siya sa ila, agud nga makonverter niya ang mga tumandok, kag mabakod siya. He was strong and effective, kag champion siya sang diretso sang mga Indian, ilabi na gid ang mga ginadaog-daog. Mga utod anti si Torribios na patay, iya nga gin predict ang iya kamatayon. Sa pakasmayo, gin trangkaso siya pag-abot niya diri, tuman kataas ang iya hilanat, apang padayon ang iya nga pagpangabudlay, tubtob sa katapusan, nag-abot siya sa isa ka lugar nga ginatawag naton Sanya, kag didto siya nagtagumatayon. Ginbato niya ang biatikum, kag napatay siya sang Marso 23, 16, 6. This man became the Christ-like shepherd of the poor. Ini nga tao, nangin katulad siya kay Kristo, kag manugbantay sang mga imol, ginadaog-daog nga mga tao. Gani ang Ginoo, naghatag sa iya sang regalo sang paghigugma, upod ang inspirasyon sa mga tao nga nagakinahanglan sini. Ginbeatify siya ni Pope Innocent XI o ni Papa Inocencio XI sang 1679,
kag kanonisar siya nga santo ni Papa Benedicto XIII sang tuig 1726. Sa liwat labing hinigugma nga mga kauturan, antes na kontakpan ang pagpamalandong dire, usaro naton inipirme ang iya nga pagtanaw sang oras kag topiko. Time is not our own, and we must give a strict account of it. Ang tiyempo, talento naton kag ang iban pagit dapat nga ipaambit naton ini sing maalwan sa iban. Ini si Santo Toribio Alfonso de Mogrovejo, patron sang mga native rights, human rights sa mga Indian kag mga ginadaog-daog, patron sang Latin America kag patron sang Peru. Si Father Francis Perez Liwat, nagapaalam sa inyo. May God bless us. Madamo gid nga salamat Father Francis sa imo dugang nga pagpakilala kag pagpahangop sang kabuhi ni Santo Toribio. Isa na naman ka source of inspiration ang ato nabatian nahanungod sang kabuhi sang isa ka santo, ordinaryo nga tawo nga napun-an sang pagigugma sang Dios kag isig ka tawo. Sa iya last stop sang iya pagbisita sa Latin America, gen-reiterate ni Pope Francis ang importansya sa mga obispo kag kaparian bilang mga shepherds. Gingamit niya ang halimbawa ni Santo Toribio nga suno sa iya sa sini nga panahon nagakaigo nga tawgon street bishop. Isa ka obispo nga pudpud ang sapatos. Napudpud bangod sa iya sige nga pagpanglakaton sa mga nagkalain-lain nga duog agod ibantala ang maayong balita ni Kristo. Suno sa iya, si Santo Toribio isa ka pastor nga nakakilala sa iya mga kaparian, bangod iya sila ginabisita, ginapakig-updan, gina-encourage, kag ginalaygayan. Ang calling sang aton mga obispo isa ka complete surrender to Jesus, the great shepherd. Kag isa man ka complete sacrifice para sa mga gintugyan sa ila. Hindi ini mahapos apang amo ini ang ila kabuhi bilang ordained ministers. Amo nga permigin naton sila iupod sa aton himpit nga mga pag-ampo. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana. Sa aton masunod nga programa sang mga dagway sang paghigugma. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakig-upod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako. Sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia, nagapasalamat sa inyong pagpamati kag subong man sa pagbulig sa aton mga collaborators, cooperators, benefactors kag sa tagdumalahan sang sini nga istasyon. Sarang man kamo makig-angot sa Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Hernaez, Henares Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Or cellphone number 0943-541-0771. Kaupod sang aton santo, aton pangayoon ang bendisyon sang aton mahal nga Diyos. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang akong tagipusoon nagakalangkad, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga ginggikanan sang kalinong, sang manunubos sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma.
ang kapawa. Malipayon gid ng pagpamati, mga hinigugma ko nga mga utod kagabyan kay Kristo. Kag maayong adlaw sa inyo tanan, ilabi na gid sa aton mga maukod nga tagpalamati kag followers sining aton programa. Yari na kita sa ikatlo nga Domingo sang Kwaresma. Sa gihapon ang akon gid pagtamyaw sa aton tagpalamati dira sa Diocese of Bacolod, sa mga parokya nga sakop sang Diocese of Kabangkalan, San Carlos kag sa bugos nga Negros Occidental kag Oriental, dira man sa Cadiz kag Sagay, sa Iloilo kag Guimaras, sa Marbel, Coronadal kag Cotabato, subong man dira sa Rojas City kag Capiz, Kalibo kag Aklan kag sa maabutan sining aton programa karon nga Domingo. Upod ang aton mga intentions, pagtamyaw man sa tanan nga nag-text sa pagpaabot man sang ila pagpangabay. Aton man ginatamyaw ang tanan nga naga-follow sa aton via live streaming sa Facebook, ilabi na sa aton mga OFW. Ang akon mga mata nagatulok sa imo lamang o Ginoo sa walay katugtuban. Pagahilwayon niya ang akon mga tiil sa tugalbong. Tamda ako kagaluoy, kay ako nagaisahanon kag nahalitan. Mga muyo kita. O Diyos, ikaw ang ginhalinan sang tanan nga kaluoy kag kaayo. Imo ginpakita sa amon nga ang amon mga sala mapatawad paagi sa pagpuasa, pagpangamuyo kag mga buhat sang kaluoy. Pamatii kami sing mahigugmaon samtang kami nagatuad sang amon kaluya, kag kun kami ginabugatan sa pagkilala sang amon kasalanan. Bayawa ang amon tagipusoon nga may pagsalig sa imo kaluoy. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 13, versikulo 1, tubtob 9. Sa sadto nga tion, may mga tao didto nga nagsugid kay Jesus na hanungod sa mga taga-Galilea, nga ginpapatay ni Pilato samtang nagadulot sila sa ilang mga halad sa Dios. Si Jesus nagsabat sa ila, tungod kay ini nga mga taga-Galilea, ginpamatay sa ning paagi, nagahuna-huna bala kamo nga labi sila kamakasala nung sa iban nga mga taga-Galilea? Hindi, nagasiling ako sa inyo. Akon hindi ka magbiya sa pagpakasala, mapatay man kamo tanan, subong sa ila. Ano karon yadto mga jutso ka mga tawo sa Siloe nga napatay sa natumbahan sila sa tore? Nagahuna-huna bala kamo nga labi pa sila kalain sang tanan nga mga tawo nga nagapuyo sa Jerusalem? Hindi. Nagasiling ako sa inyo, nga kung hindi man kamo magbiya sa pagpakasala, mapatay man kamo, subong sang sa ila. Dason si Jesus nagsugid sa ila sining palanggiran, mahigira sa katamnan sa isa ka tawo. Ang tawo nagkagto sa pagpangita sing bunga sa sining higira, pero wala gid siya sing may nakita nga bunga. Gani nagsiling siya sa iya manugtatap, abi dumduma, 3 na katuig ang pagbalik-balik ko diri sa pagpangita sing bunga sa sining nga higira, pero wala gid ako sing makita nga bunga. Tapsa na lang ini nga magpadayon ni sa pagpalamgod sang duta, pero ang manugtatap nagsabat, amoy pabay ilang anay sa sini nga tuig, kutkutan ko ang palibot sini kagabunuhan. Kung ini nga kahoy magpamunga sa madason nga tuig, maayo. Kung hindi gani, ipatapas mo na lang ini. Kita nga mga anak sang Dios, kinkaan sang dako nga grasya agod mga buhi nga mabinungahon. Gintuga kita kagintagaan sa ikasarang agud ang kaayo nga aton na baton halin sa iya, aton man ini palambuon sa aton kaugalingon, agud mangin grasya man kita para sa iban. Agud nga aton mahangpan sing lubos ang mensahe sang aton ebanghelyo kag mga pagbasa sa sinaikatlo nga Domingo sang Kwaresma, aton pamatian si Father Jerivel Celestial, chaplain sang University of St. Lasal, Bacolod. Maayong aga, Father Jerivel. Mayong aga, sister. Mayong aga sa tanan mga pinalangga ko sa Kristo. Sa sining nga adlaw at mamaladungan subong ang matahom naton nga ebanghelyo. Naging kuha kay San Lucas.
One time, isa ko kastorya nga nabasahan, may isa ka bata, iya edad, 17 anyos, a criminal named Romeo Andres Corpus was charged with murder and was sentenced to 6 to 12 years in prison. Sangyara siya sa prisuhan, siya naman nakabuwas ang sala. Kag mismo, sa pagrambol nila sulod sa prisuhan, may napatay sa nga duwa, kag may napulo katawo nga seriously injured. So gani siya ginsentence sang double murder, kag subong man 100 to 170 years nga pagkapriso for grave injuries. So mga autod, masiling kita nga ideya nga natabo sa iya edad nga 21, masiling kita nga he seemed incorrigible. For no black record could match his 3 death sentences and 100 to 170 year prison term within 3 years. Kumasiling kita, nagsugod siya nga malain, kanag-end gid siya nga malain. Pero sikan naman nga story nga ako nga nabasahan, it is a real story. Iya ngalan si Kevin Madford, iya nga nickname Mad Dog, was the leader of the notorious Devil's Disciples gang. Sa edad nga 15, he was already charged with murder and other crimes. Samtang nag-unfold iyang pagpangabuhi, nagbago ini nga bata, and eventually, sa paglibot niya mismo sa Australia, kadag Australia siya, nagbago iyang pagpangabuhi, kag na-convert siya sa pagka-Kristiyano. And now, he is traveling around Australia, teaching the love of Christ by bringing a big cross with him on his motorcycle. So, masiling kita mga utod, ining istorya, angot mismo sa aton nga mga balasahon. Aton nga balasahon, God planned to save His people Israel in Egypt. Kaya naluoy siya, kaya nabatian niya ang pagpanghakroy sa pinalangga nga banwa dito sa Ehipto. Kaganpili niya si Moses nga mag-leader o kon mag-lead sa paghilway sa pinalangga nga Israel. Kagsubong man, sa pagsabat ni Moses, gimamangkot niya kung anong ngalan sa Diyos. Tagang sabat sa Diyos, I am who I am. Kaya makasiling kita mga utod, iningangalan sang Diyos, nagahambal man sang iya plano, kaya mabuhat sa aton bilang iya nga pinalangga nga banwa. So the name of God appeared in the Bible 670 times, and it means you will see who I am, you will see what I can do for you. So gimbuhat sang Diyos nga siya nag-liberate sa iya pinalangga nga banwa. Kaya nga ngalan, faithful until this day. Kag sa subong man sa buwas damlag naton o kung sa madaso naton nga pagpangabuhi in our near future. Kay saya, iyang ngalan bilang Diyos naton unchangeable. Kay siya nag-liberate sa aton bilang tao sa tanan naton mismo nga kahimtangan. Nagahiway sa aton nga pagka-ignorante, sa aton pagkamaluluyon, sa aton pagkatalawan, sa circumstansya nga kundi nahigot kita, higot sa pagpakasala, higot sa madamo nga mga butang nga nagapahilayo sa aton na higugmaon nga Diyos. Kagang aton nga second reading, nagasaysay man, nga kinahanglanon gid naton nga magbag-o. Ngay kung kita hindi magbag-o, ti para sa na nga ginadinay man naton ang pahigugma sang Dios. So ang hambal ni San Pablo sa mga taga-Korinto, maayo sila, pero sometimes they are not keeping their Christian commitment. Ka nagapalagyo sila sa ilang abuluhaton bilang Kristiyano. Ling San Pablo, recalling the event of the people of Israel in desert, nga siling ang Ginoo nagsustain sa ila pagi sa mana, sa kwel, kalsabong man, water from the rock. So ilang infidelity, nangin kabangdanan nga iban sa ila wala nakasulod sa promised land. So gani, kita man, di man makasulod sining langit nun nga bangkete sang Ginoo naton, kung kita hindi man magbago. So it demands from us a kind of renewal, a kind of repentance, para maago man naton ang gintanaw sang Dios para sa aton. And lastly, our gospel, ang matahom naton ng ebanghelyo, natunga sa duwa ka bahin. The first part talks about the two realities o circumstansya natabo sa taga Galilea, kagsubong man sa mga tao nga tumbahan sang tori dito sa Siloe. Nakasiling kita sa konsepto sa mga Fariseo, kung malain mo nadangtan, sambot silingon malaan ka man nga tao. Nagasiling gani nga there is no crime without punishment.
pasiling kita nga ti ano gid ang sala ini sang mga tao nga ini nga nagkalamatay. Kagin sabat sila sang Ginoo nga wala gali labot ang nagakatabo sa ila nga sala. Naturally, it just comes out as happened or as planned by God. Kaya siling ang Ginoo, nagasiling ako sa inyo, nga kung hindi man kamo magbiya sa pagpakasala, mapatay man kamo tanan subong sa ila. Simply put, ang ginapangayo sang Ginoo is that there is no link between the death of these people and their sins. And let us always be reminded that God is involved because nothing that takes place here is outside His plan. No event, good or bad, casual or planned, escapes His love. He wants the universe to follow its course and nature to obey its laws. He lets people to act freely but to keep His eyes on what happens and guides matters in such a way that even bad deeds may finally lead to goodness. That is our first part sa ating Ebanghelyo and the parable of the fig tree. So nung kaungdan sini mga utod, diri makita naton nga taning amo sing higira, tapso na lang niya ang kahoy. Pero ang manog bantay, nagsiling siya nga hindi lang anay. So sinong amo? Ang Diyos nga may ang amo. Ang manog bantay, si Kristo. Kita ang higira. So ang anak gali, nagapangita gid sang tion, na kita mapatambok. Nagasiling gani, kutkutan ko ang palibot sini, kagabunuhan. So God is bestowing us His graces and blessings. Nga kita mapamunga, tanan nato nga nabaton sa iya, it demands nga mapamunga kita mga utod, hindi lamang nga dupawala lang, mabaton kita, nga duwala lang. If we receive, we should also give. Samo na ginapabos ang Ginoo naton, kanagsiling pagin siya, kung ini nga kahoy pamunga sa balason nga tuig, maayo. Kung hindi gani, ipatapas mo na lang ini. So ang Diyos natong gali, naghatag sa aton sang tion nga kita maginulsol. Gahatag sang tion, kita magbago. Naghatag sang oportunidad nga kita man mismo magliso sa atong pagpakasala. Simply put, my dear brothers and sisters, these are the points that we can get in our gospel. Number 1, we are being called by God to repentance. Number 2, God has given us an opportunity to change our own lives. Number 3, God is giving us warning. And lastly, God is showing us how patient He is in dealing with us. So kabay pa mga utod, nga hakso naton ini nga realidad, ang Ginoo naghatag sang tanan-tanan gid para sa aton ikaayo. Biskan wala nagig tsansa, nga tani talapso na lang, hatagan pagigihapon sang tion nga magbag-o magpamunga. So kabay pa aton maaguman ang ini nga mga implikasyon nga ginahatag sa aton ebanghelyo. Repentance, oportunidad nga magbag-o, a sign of warning, kag makita naton ang dako nga pagpasensya sang Dios sa aton nga kabuhi. Just like even Mad Dog Mudford, siya nagbag-o sa kabuhi. So kabay man kita mga utod, magbag-o man sang aton nga kabuhi. Yes, all of us are sinners. Nasuling kita, pagkabata naton, we have with us the original sin. So we have a bad beginning. But God wishes that we should have a good ending, just like even Mad Dog Mudford. May God bless us all. Madamo naman kita sang natun-an, kag nagdalo man ang aton pagpamalandong sa pulong sang Dios sa sining 3 nga Domingo sang Kwaresma, paagi sa pagpaambit man ni Father Jerevel sang iya reflections. Madamo gid nga salamat, Father, kag kabay pa nga sa grasya sang Dios, amon man ma-apply sa amon kabuhi ang mga points nga gin-share mo sa amon sa sining nga aga. God bless you and your ministry, Father Jerevel. Ang pangamuyo sang Sinodo. Nagadangup kami sa imo, o Espiritu Santo. Samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiha sa amon. Magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudlui kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kung paano namon padayonon. Kami mahuyang ka makasasala, hindi pag-itugot nga amon ipaluntad ang kagamo, hindi pag-itugot nga ang amon kakulang sa paghangop
magdala sa amon sa sayop nga paagi, ukon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan iniamon ginapangayo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa Amay kag sa Anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Tuloy ka ipakita sa akon ang imudanan. Tuloy ako sa pagkabuhi, sa kamatuuran. Kay ikaw ang nagaluwa sa akon, sa bugos na adlaw, nagasalig kami sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuuran, kag imo kabuhi nga dayon. Ang imo mapinadayonon nga gugma, nga ginpakita humalin pa sang una, kag ang imo kaayo o Ginoo, dumdumaman ako, nagatawag sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuuran, kag imo kabuhi nga dayon. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuuran, kag imo kabuhi nga dayon. A good part of the world today suffers from a shortage of bread, but there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ himself, I am the bread of life, he declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age, the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number
0917-433-1648 or Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Cellphone number 0943-5410-771. Bulan sang Marso, bulan sang kababainhan. Ako si Token Lizares. Isa ako ka-volunteer nga nagapatigayon sa mga fundraising sa mga nagakalain-lain nga mga religious communities, parishes, kag sa iban pa nga nagakinahanglan. Mapasalamaton ako nga ginhatagan ako sang Ginoo sang maayo nga abilidad sa pagkanta, sa pag-organize kag pag-direct sa mga nagakalain-lain nga mga shows. Ginahimo ko ini nga paagi para makabulig sa aton mga utod nga nagakinahanglan gid sang bulig. Sa akon pagpatigayon sini, nagapati ako nga ini isa ka misyon nga gintugyan sa akon sang Ginoo para ang iya gugma mangin konkreto. Mapasalamaton man ako siyempre sa akon mga friends, mga BFF nga padayon man nga nagasuporta para ipabatsyag nga dira sa Dios ang kabuhi. May gugma, may pagpaambit, kag may abunansya. Anaglaon kami sa pangalia mo. Babayi, dalayawon ka. Babayi, dalayawon ka. Babayi, dalayawon ka. Migs, sinong butuhon nyo? Siyempre, ang manggaranon para maasik-asikan magkita sa tion sa eleksyon. Ay, luyag kuya, ang cute. Tisoy, para kung may sosyalan sa ibang nga lugar, hindi makahuluya kung mag-represent siya sang aton banwa. Kinahanglan gidyang maisog para bla ang tanan ko, Rogaw. Ikaw, sino ang kandidato mo? Ang tampad kaghanda magserbisyo sa banwa. Hindi ang kaugalingon ng ambisyon ang ginauna. Bangod, amo inang matuod-tuod nga public servant. Ang kaayuhan sang banwa, hindi pag-alang-alangan. Kandidato nga masaligan, pilion naton tanan. Isa ka pahanumdum halin sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang sini nga istasyon. Sa darating na eleksyon, kinatising mabuti ang mga kandidato. Pumili ng karapat-dapat. Yung may paninindigan para sa bayan. Hindi manluloko. Hindi magnanakaw. Tunay na servant leader at uunahin ang kapakanan ng bansa at ng taong bayan. Alam niyo ba na nakasalalay sa ating mga kamay ang pagbabagong ninanais natin para sa ating bayan? Kaya sa darating na eleksyon, iboto ang nararapat. A message from the Daughters of St. Paul and this station. Salamat man sa tanan nga nagbuylog sa pagpamalandong sang pulong sang Dios paagi sa aton programa sa karon nga Domingo. Salamat sa inyong mapinadayon nga suporta kag pagpakigbahin paagi sa inyong pagpamati. Hindi naton pagkalimtan ang pagsimba karon nga Domingo upod ang aton bugos nga pamilya. Padayon man naton nga iampo ang tanan nga nahalitan sang giyera sa tunga sang Russia kag Ukraine. Kagkabay nga magluntad ang pagidait sa tunga sang sining mga pungsod. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sining nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan.
Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa taknang alas 4 sang aga. May aga Pilipinas, syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, rehiyon sang Western Visayas, kagong sa dinman nga bahin sang kalibutan. Welcome sa itong balatuntunan ng Bombo Reports sa first edition. Subong nga aga sang Domingo, inyo makaupod si Bombo Franz Andrew Burgos. Mag-updan na kita tub-tub taknali sa isang sininga aga. Kakita man na pag-updan sa atong mga Bombo correspondents kag Bombo Patrol reporters. Mabatihan kita sa 6:30 sa lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang mabatian, matanaw pagin kita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube channel. Please don't forget mag-click sa subscribe button kag ang notification bell kag makita ninyo darang live feed nga ginadulong namon sa inyo kag para mapalapnag ang mga mainit nga balita. Just click like and share para malabot ang atong makauturan si dinman nga bahin sang kalibutan. Adlaw subong sang Domingo, Marso 20, tuig 2022. Kagliton kita sa tong pangulong dinalan sa mga balita lokal. Duwa ka adlaw nga transport strike lauman sa madason nga simana. Ginalauman buwas nga adlaw Lunes, Marso 21 tubtob Marso 22. Martes ang duwa ka adlaw nga transport strike kay tungod sa ginapakigbato sa planika mga transport group, no, nga ang ipaiway anay, no, ang excise tax kay because nga grabe ang presyo sang produktong petrolyo. Matapos pagid nga ginahingyo man mismo sang undok ang modernization sang mga salakyan di pasahero. O di diri sa Bacolod may natalana na dan nga pila ka unit sang mga bag-o o kung modernized jeepneys kag magabukas sa hindi magnubo 1,000 nga ruta diri sa syudad man sang Bacolod. Kag sa dugang paginato nga mga balita sa lokal, grupo sa mga negosyante naghingyo nga hindi pagdayonon ang transport strike sa buwas kag sa Martes nga adlaw. Bantayan ta na karon kay may pahayag diri si Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry nga si Mr. Frank Carbon tuhoy sa amuni nga ginapanawagan nga ginahingyo mismo sang transport group nga madayon sila sang transport strike. Base mismo sa undok, di 100% gid kuno ang maupod sa nasiling ni nga transport strike. Pero ginaklarify dire sang Secretary General sang undok nga si Diego Malacad nga hindi ini transport strike kundi people's holiday. Kay man way labot sa konsumidores, sa mga drivers, upod man ang simbahan. Ang ginugatan sini amuni ang wala na suspende, no? Nga excise tax kag 12% ka value added tax kag ang train law. Kag sa duga pag itong mga balita sa lokal, panibagong nga ruta kag biyahe sang Roro igalunsyar. Ginapatihan sa may norte nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental kag sa norte man nga bahin sang Panay Island ang nasiling ning nga ruta, vice versa sang panibago ni nga roll on roll off. No nga ang ini nga puerto magabukas sa Banwa sang Ibi Magalona malauman sa Madason o kon sa sini nga Binulan o kon sa sini nga Sinimana. No, isa naman ni sa kabag-o nga schedule sang nasiling ni nga shipping corporation. No, ang ilan ning ang magadungka ning Roro sa Ibi Magalona padulong sa Ahoy Bayang Port sa Iloilo. Kag sa dugang paginato mga balita sa balita nasyonal, nagkalain-lain nga mga plataporma ginplastar sang siyam ka mga presidential balls kagabi sa COMELEC debate. Kagabi to kuna batian to nato no ang Commission on Elections
nagpatigayon sang COMELEC o na debate sa ato ni siyam ka mga presidentiables. Actually pulo ni sila tigaling isa nag-absent, no, kay because may gina-prioritize saya nga mga kakalatuan kaangay sang pagpangampanya ni kagabi dito sa Sofitel Hotel sa Pasay City. Ginpatigayon ang first, no, nga rounds sang debate sa mga presidentiables nga sa idalom sang COMELEC. Hindi ko nabatihan to natong ginghilanggin titulan ni Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. No, makita to naton ang siyam pulo sila tani, siyam ka mga presidentiable ang present no nga ginalakipan nila ni Ernie Abella. Kag ni Labor Leader Leody de Guzman sa Partido Lakas ng Masa, ni Manila Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso sang Aksyon Demokratiko, kag former Defense and National Security Advisor nga si Norberto Gonzales sa Partido Demokratiko Sosyalista ng Pilipinas, kag ni Senator Panfilo Lacson nga Partido para sa Demokratikong Reforma, kag si Faisal Mangundadato katipunan ng Kamalayan Kayumanggi nga kag si Jose Montemayor Jr. Sang Democratic Party of the Philippines, kag si Senator Emmanuel Manny Pacquiao sang Abag Promdi, kag Vice President Maria Leonor Leni Robredo nga independent. No, plastar sila sa kanya-kanya mga plataforma, kag may pila ka mga topiko nga ginpa-discuss sa ila. Kag sa dugang pagnitong mga balita sa nasyonal, manubo nga kaso sang COVID-19, posible nga magadangat sa 500 sa bulan sang Abril. Ginatanawan mismo sa Octa Research, no, nga sa Abril nga bulan. Kabalo naman kita kung ano ang rason, no, nga manubo ang kaso sa COVID-19. Ang Octa Research may mga pananawa na sila, no, kag may mga computations na sila nga base magnubo ang kaso sa COVID-19 sa bulan sang Abril. Ang Octa Research nila pasalig ang obrani nila, ginapatalang nilang ang tao, no, nadumduman to naton sa nagligad to nga grabe ang pagsaka sang kaso sa isa lang adlaw nga nagadangat sa pilato 20,000 plus, no, 30,000, imaginable, no, tisubong kita dire sa bugos ng Pilipinas, nangin matawhay na kita, no, kay kalabanan sa pila ka mga provinces kag cities, no, mga highly urbanized cities nga masaming may pinakadamo nga kaso sang COVID-19, amo ang napaidalom na sa alert level 1. Ginatanaw na daan subong sang Octa Research kaya hindi magdubo sa okon 0.26% na lang, no, sang COVID-19 reproduction number okon ang kadamuon okon porsyento sang tao ang posible nga matapikan sang virus. Kaya ginatanaw ko no ang pagka-epektibo sang COVID-19 vaccination rollout sa pungsod. Kag sa dugang pa mga balita sa internasyonal, urgent peace talks giningyo ni President Zelensky o President Volodymyr Zelensky matapos nasulod na sang Russian forces ang syudad sang Mariupol. May pila na to ka mga areas dito sa Ukraine subong nga ginbombahan, especially amo na ni ang threat subong sa Ukraine kay nasulod na sang Russian forces ang Mariupol. Nga consider ni pila na to ka mga buildings kag pila ka mga civilians ang nagkalamatay, no, nagkaladulaan sa kabuhi because sang pagpamomba sang Russia. Patay na karon no, kaya tunok pakingangutan dito sa Ukraine sa nagliligad tong mga inadlaw subong ara na sa Madrid, Spain. No, ato man karon makaupod ang atong correspondent sa before sa Ukraine because nga ang kinagamo dito sa Ukraine way pagyapo nagauntat. So, natinguan na sa aton ning kapwa Pilipino, no, nga si Ma'am Joy Fernandez Tolentino nga makapadulong na sa pungsod Spain. Check to siya naton kay share mo na karon ng yaning story, no, ang iyang travel halin sa Ukraine padulong sa pungsod Spain. Amoy na mga may kag nagapauna mga balita kag posible nga magalungtad samtang nagapangalaga ng Bombo Reports sa first edition. Time check, alas 5:00 na sang aga, mga kabombo, kag before kita magpadulong kag kuwaon ng mga reports nga natipon sa patrola. Kaupod man sa kay Bombo Carla May Defensor. Balikan to anay naton ang pilaning ka mga topiko, no, especially kagabi, no. So ang first nga topic nga ginhatag sang COMELEC o kanang first nga mga ginapa-discuss sang Commission on Elections sa natabo kagabi nga debate, no, amo ni ang COVID-19, no? COVID-19 kag
ang ekonomiya sa pungsod Pilipinas. Kahapon to kasari-sari sa mga topics nila naging provide mismo sang COMELEC, no? Kay ang iban to ay labot nga nagkuha ang COMELEC for their question, nagpili man ang COMELEC for the netizens, no? Sa ilang nga mga questions para ihatag kag basabat kung paano i-address sang isa ka presidentiable ang ina nga concern sang publiko. Subong ga tanaw no, kahapon o kun kagabi, may mga kanya-kanya sila nga paano i-address, no? May iban nga ang pag-address sang sining administration sa amuna nga problema sang pungsod, especially COVID-19. May man nga do ka disappointment, no? Do ka pathetic. Do ka no? Do hindi man namin nga pag-address. Well, may hara ni sila yung mga pananawan. Each of them, no? Kaya syempre bilang ikaw presidentiable, grabe nga bilang kandidato nga pagpagalagan na presidente, syempre sa liga mo ko galingon mo, no? Ikaw yung kabalo kung paano mo i-address. Kaya syempre hindi man nila makitaan, no? Ang inabing administrasyon, hindi nila makitaan kung okay bala o kung insakto ang pag-address sa sini nga pandemic. May iban nga mga very observant, no? May iban nga pertegid ka mabinantayon, especially sa obra sang kada administrasyon sang gobyerno diri sa aton sa pungsod Pilipinas. No? So mo na subong bala ti ang diri sa aton sa pagpatigayon sa COMELEC debate, no? Isa ini sa mga kung saan pa bala diri mo na mabalaan kung paano i-screen, no? Paano bala kilalahon ang imo nga presidente nga napusuan sa sini nga eleksyon. May iban subong kabalo kita kung sino may pinakadamo nga mga supporters, may pinakamadamo nga mga grabe gid ang ilay nga pagsuporta sa muna ang mga presidentiables, no? Isubong makita naton sa survey na may pinakadamo una si Bongbong Marcos, no? Mga grabing iyang percentage in terms of the survey. Ginasundan siya dabi ni Vice President Leni Robredo, no? Nga may pilaman ka porsyento in terms sa survey. Ginasundan pagid siya ni Mayor Isko Moreno o ko ni Senator Manny Pacquiao dira, no? Kagong sino pagidabi nga mga presidentiables labi nga ang ilang nga mga survey percentage taas, no? O kung hindi man maglayo sa number 1 nga presidentiable nga mataas man ang survey. So bakit andri naton? Because of this, no? Ang debate nga ginhatag mismo sa COMELEC, syempre di pa man siya batayan, hindi pa man siya masiling naton balang nga basihan, no? Kung sino daw may pinakanami, well, ara na sa mga butante, ara na sa mga nagapamati, sa mga nagatanaw during the time sa nasiling ni nga debate, no? Dra naton makilalaan. Syempre ang ibanda hindi naton pakilala mo, no? Way pati kabalo kung ano gid ang ilang mga main purpose, ang ilang mga main plans kung nga magapadlagan sila bilang presidente. Paagi sa nga mga debate o kung sa mga forum ang iban nga mga media outlets, wala ini ginatawag nga debate kundi forum, no? So ang iban ti sa COMELEC debate gidya, no? Magsinikita yung debate, syempre panamin sabat, panamin rebat dira. Do but ang ining event paagi man ni sa aton, dako man nga bulig sa atong mga butante, kay nga naghatag ni sa aton sang idea kung sino ang nagakadapat nga magpungko sa sini nga pwesto. Di subong daan, may mga speculations, may mga reactions. Ang inyong number 1 sa survey, amuya permi ang wala sa debate. No? Kaya because ang piyak to, nga kampo, no? Ang nasilig binaton nga permi absent when it comes to debate, may mga gina-priority man siya ako, no? May mga gina-prioritize siya nga mga ginakadtuan, especially pagpangampanya, no? Pagpangampanya, nagapadulong sa iban nga mga lugar para makapalipit dito sa mga pumuluyo, kag mapakilala, kag ano man ako galingon niya mapresenta man ako galingon niya, nga siya bilang magkapadlagan presidente sa sining nga national and local elections at May 9, 2022. No? Gamba lang iban, no? Diba, kung mag-attend siya debate, magnubo ang iya nga rating. Okay, because nga ang iya daan history sa iya nga family, no? Grabe ang history do na mansyahan ang pagkatao nila because sa natabo kunong sang una.
No, amo na yung mga speculations, no? Siyempre election, may mga kanya-kanya na sila yung mga black propaganda ang kada isa nga partido o kon mga administrasyon, no? Way kataya ila niya mo, no? Mga well actually gani ang inabi nga mga butang in terms of being part of the mga trolls dira o kung nagapatihain sa black propaganda, no? Hindi na siya dapat tani, no? Kaya nga ang pamaagi sa pagpangampanya is pakita mong imo best, pakita mong imo nga punto gid ang plano mo kung paano maging maayo ang pungsod Pilipinas kung ikaw ang magapungko bilang presidente. Well, subong daan ang kada isa sa aton mga botante nagasugod na yan subong tuon, no? Nagamat-amat na yung wise ang aton nga mga voters, no? E syempre, paagi man sa muna yung mga debate, dira pagid nagabulig ang COMELEC, paano kilalahon, no? Paano bi tulukon kag para sa imo dabi amo na bing imo gid nga manok sa sine nga eleksyon, no? Hindi tayo mabaso lang kada isa kay nga may mga pananawa na sila. Ti kung may pula, may green, may pink, laing ang mga colors. So ang kada isa sina yung mga kabombo, may mga kanya-kanya nga mga platforms, no? Mabatian taman kay every time mag-start ang debate, before na sang mga rebuttals dira, no, before na sang ilabing nga mga sinaptanay dira, no, nga kung ang isa dabing nga presidential naga-oppose to be sa ginbuya nga sugilanon sa isa ka presidential ginaplastar anay kun nga ara dira sila sa podium, ang podium na mo na ginitindugan nila kung nakita nyo muna amo nang rason kun nga ara sila sa podium kat kun nga handa sila magserbisyo sa pungsod Pilipinas, no? Una plataporma ginapamangkot, no? Ginapresentar, ginahayag sa publiko para mabatian sang pumuloyo ay amo ni gali, no? Ang iya nga punto, ang iya nga tuyo sa aton is mangin abundant ang aton nga economy. Paunta to ng ini nga ekonomiya, utdo naton ang stigma in terms sa color when comes sa politikang istoryahan. No? Subong daan, iba niya, way na nilabot, kung ano nga color na sila ya. No? As long as, ang sa pinsar lang gid, no? Paano serbisyuhan ang pumuluyo sa aton nga pungsod. Ikaw na petento naton kada isa batahuman, no? Naming ilang nga mga pag-deliver in terms sa ilang nga mga plano, no? Hindi amo na ganibal naton nga subong bala nga basta politika, no? Mag-abyanay sa solusyon pamilya, no? Nagailinaway because kanya-kanya na sila ya. Oh, well, amo na gani nga nagparehistro ta. Kay para ma-practice nato ng aton nga right of suffrage. Kay sa aton yang pananawan, sa aton yang personal thought bala ng mga kabobo sa pinsar lang naton. Isa ko niya si amo ni akon. Si mama kaya si amo ni. Ang akon nga utod, akon nga papa amo ni, no? Sila ni tito, ang ni tita ya amo ning ila. Akon yang asawa, akon nga nobyo amo ni, no? Hindi ito nga pagpadalman ang politika. Kaya nga ang pila ka tuig nga gin-build yung relationship, maguba lang, no? Sa temporaryo nga istorya, kaangay sa amo ni subong nga mainit nga politika. No, hindi naton bala pag-ihulog buot naton, no? Amo na gani ang debate para maklaruhan, no? Di niya siling about silingon nga ang amo ni bing station o kung amo ni nga media outlet pabor sa amo ni nga presidential ball. Ang COMELEC pabor sa presidential ball, no? Open. That's the reason why may debate to be transparent sa tanan nga presidential balls kag sa aton man nga mga botante. No, madig deeper ta pagid bala, no, kung ano gid sila, makilala ta sila. Di syempre subong one click away lang da internet daan subong, no? Internet makita ang gid naton. No, kung i-search na dabi anong background ni amo ni, no? Mga especially mga presidential balls nga do hindi pagid bala bag-o lang gid binaguluwa ang pangalan. So arang internet, may chance kita nga mag-search, tanaw naton, no? Check naton ang background kung ano ang ila nga history. Time check, 11 minutos na nakaligid sa tak ng alas 5 sang aga mga kabombo. Padulungan na nato ng patrol
Kupod sa kay Bongbong Carla may defensor subong ni nga aga diri bala sa atubang din nato no. Baw. Grabe. Nang haboy naman sila sa botilya. Mga kabataan, dira mga tutok ang mga inday ambot na lang gid, no? So, mula na balang budlay dira, no? Kay kagabi may isa ni ka event, no? Diri sa Maydalan Lacson man, sa likod sa isa diri kadako man nga company, diri sa Maydalan Lacson. Nga ginpatigayon, no? So basi siguro after isang parte sang evento, nagpadulong sa may pila diri ka mga bars. Kay syempre alert level 1 kita, no? So doon medyo nagalog-galog restriction naton. So, may pila naman ka mga pamatanon diri ang nagapinasaway. Sige, checkero naton kay do may mga buka to nga botelya sa tabok diri naton, sa tubang diri naton, no? Matapos nga ginhabuyan sang pila diri ka mga pamatanon, no, nga halin diri sa isa ka balaa sa Ilimnan, diri sa Maydalan Lacson. Sige, checkero naton na patrol ko pa si Bongbong Carla may defensor. Bongbong Carla. Good morning, please come in. Okay, sige, no? So, samtang wala pa si Bongbong Carla, no, gina-check pa nato kay subong ning aga, baw. No, sa nagligat tong sinima, naging talakay taman na sila kay because nga grabe man ang rason to, amo man do pinanghaboy man dira basura, botelya, sa nagligat pagito nga mga binulan, may nagatinapungulay da. No, halos tanan mga pamatanon. Yung mga ginikanan nila kabalo ni kundi na sila nagpadulong. Sige. So, balikan nato ng patrol ko sa kay Bongbong Carla may defensor. Bongbong Carla, good morning. Please come in. Yes, Bombo Andrew, good morning. So, Domingo naman subong nga adlaw, Bombo Andrew, no? Ari naman kita diri sa Maya, tubang mismo sa San Sebastian Cathedral. Kag makita mo sa akong nga likod diri sa Bombo Andrew, nga mga kauturan plastar na Bombo Andrew sa ila sinitag sa tagsa ka mga baligya, Bombo Andrew. So, Bombo Andrew, tisubong, no? May mga bago naman diri nga mga stall o kung nagkukod naman sa nga mga stall ang aton sini nga mga kauturan diri nila sini nga baligyaan Bombo Andrew. So, nagsugod ini kagahapon sa pag-set up sa ila sini nga mga baligyaan sa tubang sa San Sebastian Cathedral, Bombo Andrew. Expect naman nato, no? Nga madamo naman sa aton sini nga mga kauturan ang magpadulong diri sa tubang sa San Sebastian Cathedral. Okay. So, Bongbong Carla, before kita magpadulong, no, gin-check mo di anay ang sa may aton dibla tubang, no, sa Maydalan Lacson gid because nga do kadamo naman di kay Bongbong Carla sa mga kabataan dire, no? Nga do san kagahon ginual pa da. Amo gid ni Bombo Andrew, no? So kagina sa kagahon pagwa nato na Bombo Andrew, no? Kita nagpadudong sa istasyon na Bombo Andrew, madamo kita sa makita nga nagapakanto pa kari sa dalan Lacson Bombo Andrew. Kag ang pinaka-worst Bombo Andrew, may nakita kita nga mga buka nga mga botelya sa dalanon. So hindi lang isa or duwa ang mahalitan si Bombo Andrew. Delikado pangod nga sa tumagin sang dalan. Sige ang nabutang ang mga nabuka nga mga botelya, Bombo Andrew, kita ganin naton nga gahinay-hinay ang mga salakyan ng motorista nga kung malabyan nila ini nga mga buka nga mga botelya, Bombo Andrew, ti makahalit kidi ni, no? Kung sino nagaboy sini nga botelya, bauti ka namin gid sa imo toto. Pagkatapos ng iya pag-inom, Bombo Andrew, ginhaboy ya lang sa dalan ang botelya, ti okay lang kung wala kang may naigo, Bombo Andrew. Pero sa gihapon, may mahalitan kay buka ini nga botelya, Bombo Andrew. Amo gani, no? So kaysa nagligan mo to Bongbong Carla, gin-address naman ning problema dira. No, okay man na tani, bala kung hindi lang gid man sila mang perwisyo, no? After the bino magpululi na lang gid sila bala. Kay nga mga motorista daw, mga auto da, hindi mo na daan Bongbong Carla ya mapaktan kay may mga galinabay na da. Di ko magalay kada haboy botelya dara kung may masalabat kag may mapisikan na karon sa mga bildo da mga buka dang botelya doble pa na problema da. Amo gigani Bombo Andrew, no? So wala naman ini sila ginapunggan nga mag-party ba dira mag-inom di Bombo Andrew, pero ina ba lang tungkol Manila ang iban nga tawo nga pwede nila mahalitan Bombo Andrew. Ikaw ya kanami lang kusang imo sini nga ang sang naghaboy, no? Kanami lang ni sa iya sini nga inom-inom. What if kumayara ini siya nga na
habuyan sini nga botilya. Gani. Masakay lang ini siya sa motor kang padulong kung diin Bombo Andrew. So nakasakay sa tricycle, no? Nakita naton nga nakasakay ini siya sa tricycle. Pagkatapos kung inom sa iya sini nga ilimnon, gilayon naman niya ginhaboy sa dala ng iya sini buka ang botilya Bombo Andrew. Grabe, no? Pero tema ng obra nila ni Bombo Carla, no? So dapat hindi maginin naton sila bala pag iko lang atensyon bala or i-address ng problema de. Kung wala naman lang slabi panghaboy dira sa botilya, kay syempre Bombo Carla, kadelikado na ang mga street cleaners dira bala, sila na nang ihawan sunod. Sila na ihawan da panilheg. Kaya kung tanaw lang nato Bombo Carla, ang mga galalabay dabi mga salakyan nakadamo. May kisagan ni Bombo Carla, makita ang nato ng mga buka da nga botilya sa tunga sang dalan niya, ara ginaday galinapta. Timay lang bala tani kung matlipangdan bala sa mga motorista dabi makalapak na sa botilya nga buka ti buslot ang roida, no? Imbes nga gadali ka sa trabaho mo, ma-delay kay because nga nag-flat imo nga roida kay because nakalapak ka na sa buka nga botilya. Ang mga videos mo ni nga ginsend sa may footwalk pa na no? Which means, alagyan Bombo Carla. So, dapat i-address ginadi, i-call ginadi ang attention sa Bacolod Police Station 3, no? Kaya way ginadi sila way may ginakadlokan din yung mga abusador da. Abogid gani, Bombo Andrew, no? Ti okay lang kung saan, naging pud na ang botilya Bombo Andrew. Ang nakita yan natin yung mga dagko, kaya nga buka sa botilya, tipoy posibilidad nga matapakan, mapilasan, kag pwede ini makabuslot gid sa guma sa nga motorsiklo o kung sa lakyan man, Bob. Oo, timay lang kay wain ako ang video yung paghaboy, pagpilakis ng botilya. Magigan, si makilala sa kung tani Bombo Andrew, naalakala gid, no? Kay na Bombo Carla, nagali tada nga do gawaras na ng iban. Nasininggitan. Ang magagani Bombo Andrew. Kung tapos na ini sila party, ti pauli na lang sila sang matauhayan, no? Hindi na lang sa Torel. Mugani. Do mga binuyan sa Torel. Amoged sana kung kaisa ganun bando makita pa naton nga mga may mga de edad pa Bombo Andrew. So ayun lang niyo. Ang mga nag-obra gani Bombo Andrew do haluson nga makagwa, no? Kag maka-enjoy man na Bombo. Wala nila at makasiling na lang gid niti sana all ang mogid gani Bombo Andrew, ti wala man kita sinadira Bombo Andrew, no? Pero galing bala Bombo Carla, ang ato na gid man is why man na labot ang establishmento datood, no? Wala ra na mismo sa kapamatasan niya sa mga naga-ilinom. Hindi niya sila nga Bombo Carla kung hubog-hubog ka, manghaboy ka na ng botilya kay nga ara ka pa na sing tsakto mo nga paminsarong, kabalo ka pa na sang imo nga ginaobra. Isa ang ginambot silingon na padayaw. Sakto gid Bombo Andrew. So kabay pa, no? Amo ning pinaka-concern nga hindi lang gid manghalit ng iban pa nga tao, Bombo. May lang kay party lang kung ma-party, hindi na manghalit. May lang Bombo Carla kay pagpila kay sang botilya, why man siya nagbalik bilang why sa bala na pisikan bala? Amo gid sakto gid wala na balik siyang ginaboyang botilya. May lang kung siya bilang maigo, hindi lang ang iban. Di damo na din nagalalabay. Ikaw di ako nang drive nga abi mo tawhay ang dalan kung marahon niya galimig gulpiada lang ang mga haboy na botilya ti ma-aksidente ka pa da karon. Amo gid sakto gid Bombado ti mayo man gani nga sa paghaboy niya wala mga salakyan no kun tawo nga nag lakat Bombo Andrew kun na lang gid. No? So dapat chikaron ginada dapat sa nga police station 3, no? Kay before ni Bombo Carla, damo na mga curfew hours diri sa Bacolod. Bisan alert level 1 kita, ara gyapon ang curfew hours from 12 midnight to 4 AM gyapon Bombo Carla. Ang ato ning curfew hours before curfew hours to. Damo pa gyapon. Well, sige lang, no? I-check ta lang na kung paano ni sa Bacolod City Police Office ang pila dira ka mga nagastalandbike o mga naga-elinom dira Bombo Carla? Yes, Bombo Andrew kay kabay pa no nga matatagan man inisang ay ti para at least no samtang may mahalitan mahatagan na sang action. Amo gani no. Sige. So ti boss Bombo Carla, may kaya kay may wheels kaya? Hindi budlay para boss sa imo kay transport strike na boss? Abogid gani Bombo Andrew, no? So muni ang pinaka-concern sa halos tanan gid Bombo Andrew kay wala ini sila sang
may masakyan man sa buwas nga adlaw March 20 and March 22 Bombo Andrew kay tungod nga magaganayon sa People's Holiday so tawag ini nga People's Holiday sa undok Bombo Andrew kay hindi nga salakyan kag hindi na mga business establishments ang mga salakyan kag mga establishments ang padayon sini Bombo Andrew no may mga magasuporta man sa sini nga patigayunon nga untat ya biyahe Bombo Andrew so anigin naton sa payag no ang CCI Bombo Andrew ding sa pagpatigayon sa paguntat nga biyahe buwas nga adlaw susunod kay Sir Frank Carbon CEO sa MDCCI Bombo Andrew so yato indigid maghahatag na lang kung tani isang petisyon sa LTFRB para at least nga matagan sa concern o kung matagan man sa aksyon ang ila sini nga ginahinyo nga panubuan ang gatong Bombo Andrew kay duwa ka semana nga nagataas ang gatong Bombo Andrew so wala taas ang gatong Bombo Andrew so may desisyon na iniya nga magpatigayon sang strike o kung untat sa sini nga bulan Marso Bombo Andrew so dala na lang ini no isa sa mga rason no ang ini nga pagsaka sang gatong Bombo Andrew so ginahinyo man kun sang MDCCI ang driver so kun ang ini nga magpatigayon sang strike Bombo Andrew kung untat biyahe pagpetisyon sa LTFRB tagan aksyon ang ila sini nga mga concerns Bombo Andrew amo na dapat no so ti Bombo Carla kay kung pinsaron man nato hindi ta man mabaso lang atong mga drivers no kay suno mismo sa undok no sa pagpanguna man sa Secretary General nga si Sir Diego Malacad toy sa amo ni nga ilaman niya tuyo ni no nga maguntat biyahe so ang mga drivers depende na no kung anong asosasyon siling mismo ni Sir Diego 100% but do kadamo man disang mga association dere in terms sa mga di pasero nga salakyan pero Bombo Carla balaan ta na buwas no kung pilagid man ang mga magaupo o kung wala gid sang posible nga masakyan ang ato ning mga riding in public Bombo Carla yes amo gid gani Bombo Andrew no to suno kay Sir Frank Carbon Bombo Andrew ti ang mga suffer gid diri amo ang mga naga-commute Bombo Andrew no ti confirm man sang tanan ang pagtaas ang gatong ang sa pagtaas ang gatong no kung inisang tanan pero ang mabalikan balaliwat amo man sa gihapon ang mga commuters Bombo Andrew sila may makuha nga benta o kung kita no sa kaadlaw amo gani ti Bombo Carla both affected no kita nga mga commuters but also mga drivers kasi syempre kung maguntat biyahe sila kung mahal to ang gasolina ti sa Martes nga adlaw Bombo Carla ma-rollback man no ma-rollback man dako man ang big time rollback so kung ano gid man di ba siguro may chance mangguro lang nga makapinsar man nato mga drivers no kaya ang amo ning pagpatigayon sang hindi ni transport strike no mo no so people's holiday Bombo Carla commuters or mga konsumidores mga drivers but also together with the church no magahugpong sila for this rally no kung pag-utat biyahe because nga amo ni kunong rason no nga mataas nga presyo sang gatong sang especially mga petroleum products no so kung tanaw naton syempre kung magutat biyahe sila why man sila bintahon no kita way sakyan so both perde gid Bombo Carla no ti lauman niya naton sa Martes may big time rollback man amo gid gani Bombo Andrew no ang big ini nga rollback nga ni Bombo Andrew do amo man ni ang gintaas sa semana ako nagigad Martes Bombo Andrew so kapay pa no ini nga rollback nga makabulig man kiti kung lang taon naton Bombo Andrew kung mag-rollback magid sa Martes nga adlaw ti mabalik sa 60 pesos ang diesel at mga around ara sa 64 65 pesos ang presyo ng gasolina Bombo Andrew so sa gihapon magabalik sa presyo before at least nagtaas din no mabalik kati mas payo pa gid kung tani kagahapon nakuha naton sa mga drivers kung magnubo pa gid kung tani ang presyo sa gatong Bombo Andrew kag kung tani kaabot ang ila sini nga pantawid pasada kay mo man ang ginahulap sa aton sini nga mga drivers Bombo Andrew so before
for that Bamboando, pamatian naton ang pahayag ikan kay Frank Carbon. Una-una, ang amon pag-intindi, ang purpose nila sa 2 days na pag-unsad biyahe is para na ang national government pag niya ang excise tax at ang VAT sa fuel, no? So, pag-intindi mo. Sling namon, if that's your purpose, ang dapat ang atubangan nyo ang aton nga financial or economic managers. Di kayong mga tao dari sa idalom na amo ni gani ang gabulid sa inyo, kay sila ning gasakay sa inyo para nga may binta ka mo. Amo man nga tao ang inyo nga pinahan o pahatagaan nyo all sa duwa kadlaw, especially Monday and Tuesday, working day gid. And I don't think that will solve sang problema nyo or mapilit nyo ang gobyerno nasyonal sina. Daw hindi amosling namon nga solusyon. Final ng hambal si Sunny Dominguez, ang Secretary of Finance, nga hindi yagid na mahatag ng pangayo kay imposible kay ina that will cost the government close to 140 billion. Kag ina na pertenecer na sa aton nga mga construction, infrastructure projects sa gobyerno. Kay amo na siya nga mga projects nga magahatag trabaho, magasulod investments kag magahatag trabaho. Kay ang problema ta subong is una-una gidya is kadamo na wadan obra, kadamo nga provide na income, kag kadutay sang job opportunities. Amo na subong natubang ta, way na ang COVID, pwede na kagwa, pero way man ta obra, no? Kung may obra man ta, guro, sa isa ka 30 dias, ako na gina 15 dias, tunga-tunga lang. Magdagtungan gani sa mall, ang makita mo lang maabirto ang grocery stores, ang mga fast food chain, kaya mo nang barato nga pagkaon. Ang department store, way na tao. Ang mga branded, way na tao. Kaya yung tao, way pa kasulod. It's only food now. Ang masarangan niya, daw hindi amo. Daw sila tisling namon, kung gusto, in-awaiting namon, ang gobyerno, matag na sinyo cash card. Di ba? Pagaanan sila. Hindi lang ganit sa mo. Pati pa ang farmers ka. Ang fisher folks ka, may harap mang cash lang ang subsidy. Wow. Sa 4-piece mo. Pagid, kung na 4-piece ka na. Hindi ba? Na siya. Tapos, kung gusto niyo nga may pasakapliti, din petition ka mo sa LTFRB for increase ang plitihan. Pareho lang labor, nagka-petition mo sila subong, nagpa-increase mo sila wages. Oo, masuglanon kami sa lamisa. Hindi sila mo man, masuglanon man sila sa lamisa sa LTFRB. I'm sure LTFRB, kung pamatian mo na sila. Oo. Kaya mo nang amo niya, nga dapat hindi na pagdugangan ang problema sa mga gagmay nga tao, nga ginhawa na gani nga lagaw, makakita obra, kag mag-obra, amo pangkiraan mo perwisyo sa duwa ka adlaw. You know, ang 2 days na sa nga waay katrabaho, sila mismo ang driver way man at kita. In 2 days nga hindi kang trabaho, so tako na huol. Hindi ba lang? Yes. So, hindi. Go to the table, ask for fair increase or hikes ang inisplitihan para mapamatian ka mo. Ma-petition kay para maistoryahan, ma-analyze kung wala pwede masagaan 1 peso. Ano man ang reaction ng LTFRB, mamangkot na siya mo sa mga economic managers, tanaw man siya sa other sector, kung wala makasarang ka mo another 1 peso, 2 pesos ang increase. No? Plitihan. Oo, so I think gawa mo ng solusyon. I don't think anong solusyon sila. Mapadayon ni Lidyang Ondok, no? Despite nga nag-announce na may dako nga rollback kasi up to 12 pesos ang diesel, kag 5 pesos ang kuwan. Daw hindi mo, no? So in short, daw way kagabulig sa sitwasyon, daw gina-aggravate pagid naton.
no, ang kapigadohon. I really don't know kung anong ila ma-achieve sila. Ang makita ko lang da, for today, ang pinamilanon mangita kwarta, hindi ka pangita kwarta, no? Hindi ka obra, so no work, no pay. Kung gaya negosyo ka ba, sa ka budlay, no? Huwag ka sa lakyan, no? Bombo Carla, no? Well, that's ano na yan, no? Sa pananawan nila ni Mr. Frank Carbon bala, especially sa bahin sa mga negosyante man, no? Kay Bombo Carla, kung transport strike, wala sakyan ang mga empleyado nila, apektuhan man ng ila ng income, Bombo Carla, si Sakadlaw Bombo Andrew, no? Ini kinantong naton boss, Bombo Andrew, kung ano ang mangin na resulta sini sa puntat sa biyahe, Bombo Andrew. Kaya before Bombo Andrew sa pagsaka sa gatong nga Bombo Andrew, at inaistoryahan na yan, no? Nga may patigayonon sa biyahe sini nga Marso. Isa na diri ang pag-modernize ang modernization Bombo Andrew. Tama na, no? Ang rason ko nga, kaya sila nga patigayonon nga untat sa biyahe, Bombo Andrew. So kaya mo ina istoryahan before pa nagataas ang gatong pang mga sinimana, Bombo Andrew. Okay, sige. Bombo Carla, salamat, Ged. Bombo Andrew, may nang report sa gigan sa patrol. Ini si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Madamong salamat kay Bombo Carla may defensor live sa patrol kag nagdulong sa aton sang pilani ka mga reports, no? Especially nga mga nagaluntad diri sa aton sa probinsya sa Negros kag sa syudad sang Bacolod. Time check 33 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sang aga mga kabombo. Aton na ni subong padulungan ang aton ning utod subong dito sa Pungsod, Spain no, matapos nga ginasubaybayan man nato ning iya to nga journey dito kun ang situation during the time kay OFW nga ara ni siya before sa Ukraine. We know ang Ukraine subong ni ara gid subong sa downfall amat-amat, no? Amat-amat. But ang presidente dito nga si si President Volodymyr Zelensky nagatingwa, no? Nga nagapanawagan siya sang urgent peace talks sa tunga nila ni President Vladimir Putin, no, sa Russia. Kaya because ang Mariupol subong, no, nagasiling na nga ara na mismo sa kamot sa mga Russian forces. Kaya hindi gusto ang Ukraine nga makuha sang Russian forces ang capital city nga Kiev. No, may pila na ka mga big cities nga balda na, no? Wasak na mga establishments. Kaya because sa padayon nga pagpang bombardiyo sang pungsod Russia, no? As long as, no, nga nagasige dito ang kinagamo sa Russia kag sa Ukraine, no? Ang Russia subong niya okay, no? Kay sila ya ang aggressor. So ang ila to nga pungsod peaceful, wala sang problema, wala sang ginatawag nga kamatayon, no? Kaya ang Ukraine dito ya amo ning ilang nga ginatake until now, no? Since February 24 ang pag-start gid sang aggression sang pungsod Russia hasta subong, no? Maisa na dugay-dugay kabulan, no? Sa March 24, maisa na kabulan ang crisis sa tunga sang Ukraine kag Russia. No, to bisitahan to naton subong nga to mga upod o nga kapwa Pilipino na nakatabok na siya, nakali na siya sa pungsod Ukraine. Sige, no, arin sa piyang kalinya si Ma'am Joy Tolentino, no, correspondent before sa Ukraine, subong aran na siya sa Madrid, Spain. Ma'am Joy, good evening dira sa imo. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Kaupod mo subong si Bombo Andrew. Ma'am Joy, good morning. Good morning, Sir Andrew. Yes, ma'am. Oo. So maayo na, no? Yes. Nami na sang situation dira sa bungayra ka na sa Madrid, Spain kag sa pag-share mo sang imo nga istorya na diri sa amon, no, nga do okay na gid ang family mo to do na kuhaan na sang tunok sa dughan kay because nga layo ka na sa katalagman, Ma'am Joy. Oo, gani. At least subong maka-peace of mind na. Gani, ma'am. Wala na sanggira, wala na linupok. Oo. Kay isang time to nga ginasundan ka namon, gina-interview ka namon diri sa Bombo Radio Bacolod, especially sa iba pagiging mga stations. Ang inyo to nga situation do nagapanago kamo every time sa mga ano no sa basement kay because nga may paghuni sang siren diretso gi kamo automatic sa basement. Ma'am Joy, subong ti ari na, no? Wala na sang siren, wala na sang linupok. Ma'am Joy? Pero ang nervyos ara man gihapon. May trauma man gihapon. Pero at least less na kung baga. Di na likewise ang nagligad nga
Nga grabe gijaya bisan Gani, ma'am? lagpok lang sang kung ano-ano Oo. pamatyagan mo lupok na. Grabe, no? Nagadalaga na sa basement. Oo. Pero by the way, Ma'am Joy, Ay. ano ka ganing adlaw nakahalin dito sa Ukraine? Sang March 7. March 7 pa. Ano na gali, Ah. no? Duwa na kasimana masobra. So, ti Ma'am Joy, paano mo to? Oo, matatlo na kasimana. Paano mo to na, paano ka nakagwa? Kay, as na mention mo tong ang last, tutusin mong istorya is together with your, amo eh. Oo, sang the time February 14, nagupod ako sa amo ko naghalin dito sa my city sang cave. Yes, ma'am. Hindi din kami nagkadto, pakadto kami sa another city, pakadto Oo. na kami sa Ivano-Frankivsk. Doon Hmm. kami nagstay mga pila to ka days, 1 week bala kami dito mo, 1 week Yes, ako ma'am. dito mo. Hmm. Tapos amo na Okay. nakahalin. Nakali na, oo. So, ti Ma'am Joy, Nakali masiling na. na ni naton nga ari na, no? Pero galing Ma'am Joy, hindi kaya maghalin, no? Dira ka lang gid anay for the meantime sa Madrid. Dira ka mangita sa bago mo nga for the greener Kapalaran. pasture kapalaran, Ma'am. Kabay pa kaluyan. Oo. Okay. Well, Ma'am Joy, no? Ang imo to nga amo, nagpabili na lang gid sila sa Ukraine. Yes, oo. Kaya hindi sila pwede makahalin na hindi na sila pagpanugtan sang government nga makahalin. Ang mga babae siguro yes, mga bata, pero lalaki hindi nagijaya. May reason. If like example kung ang upod mo, ikaw nga lalaki, kung upod mo ang nanay mo nga may balatian like 70, 80 years old, Oo. pwede ka makagwa. Pero kung mga pagsik hindi ijaya bawal. Okay. So, Ma'am Joy, before ka to naghalin, no? Ano ang imo nga ma-describe sa Ukraine before ka to magalin, Ma'am Joy? For the first namin dyan Ukraine, pero subong makita mo na puro na may mga barrel, puro na may wala na mga gusali, mga building to nga malapit na lang to sa amon sa Ubulon mo mga ma'am. kung ang Ubulon from the city of Kiev mga kung i-taxi mo siya mga 30 minutes muna. Okay. Nagapalapit makita ko sa video sang upod ko pakadto to sa may apartment ko may mga baras nang inapamutang to siguro mga simento ginapang na nila ginapang butang na nila dito. Grabe, no? So, Grabe. so ang mga latest, diba, ma'am, nga mga data and informations from the Ukraine, so grabe, nagitumamang mga deaths ng civilian, damo na nagkalamatay. Oo. Damo nagijaya kay ang kay nagapasulod na sila sa city. Oo. Mga pila na lang gid siya ka kilometers city na gid ang ginaano nila ginatake. Pero ambot lang ka tani kaluyan na nga ang amon dito nga mga balay hindi anuhan sang Kalaguba. maguba sa mga missile o kay may mga gamit pa kami dito nagkalapilin gid siya. Kay ang bit-bit lang gid na ako is mga document ko, Oo, ma'am. amo na lang Talaga cellphone ko importante. kag ang ilang bilog lang gid siya nga bayo kago mga underwear lang nadala ko. Oo. Mo lang na. Okay, so the rest biling gito galitanan. So Ma'am Joy, pagpagwa mo way man problema, no? Way man May problema. may paghalin namon dito sa may Ivano pagpagwa namon sa sa Ukraine. Yes, ma'am. Risky man. Very risky gid. Kay very risky kay kami nagmayo gani kay ang driver nga ginsakyan namon. Hindi panami siya kumbaga gid kami ginagiyahan gid kami. Kay from Ivano may another city kay ara kami nag-agi sa tunga-tunga sang Romania kag Slovakia. Dira kami nag-agi sa tunga pakadto sa Hungary. Oo. And then Pila pa ka city na namon may lawig pa. mga mga 5 hours Oo. ang Grabe, no? naman pero may mga damo nga mga ganyan may mga army man nga nagabantay. Oo. Okay. But Ma'am Joy, sa imo tong pagbati man sa Ukraine, no? Kamusta ang peace talks nga ginaayo ni Presidente Zelensky, ma'am, sa Russia Hindi na niya magtuman ang peace talk na ina kay balano nagijaya hindi gusto si Zelensky nga ang balano ang gusto hindi kumbaga may agreement si Zelensky, may agreement din si Putin. Hindi magkasundo ang ilang wala.
Tapos batian namon syempre mag-hire na naman si Putin sang magbayad siya sa ngali sa Syria nga mga bayaran niya almost $1 di ba? Oo. So Grabe. delikado gid siya. Oo, no? Kaya kung tanaw naton, Delikado na. Ma'am Joy, ang Ukraine forces daan outnumbered kaya sa Russian forces mo. Kung i-base mo sa madamo, Oo. pagkamay na lang ang Russia nagasulod mo na gani nga gusto kay balaan mo ang iba nga mga Russian wala naman sila nagapamatay mo. Pero may Okay. kaluabi mo ang mga Ukrainian mga soldier nga mga kita ni wala nila ginapamatay ang mga Russian. Mm. May ara paghihapon nga do may Kaluluyon. paghihapon sila oo. Mm. Galing kay ang amo lang gamay na lang sila sa sulod. Amo na nga gusto ni Putin na naman mag-hard sa another bayaran. Oo. So, Ma'am Joy, Bayaran siya. oo. Diba si Ma'am sa imo nga pagkabatiman, Ma'am, ang gasulod ng mga Russian forces, doon nagamat-amat man, Ma'am, sila buhin, no? Kay do kadamo man nga nagkalamatay nga mga Russian forces. Kaya syempre, kay pagkasulod na nila, hindi na sila kagwa. Kaya ginatrap na. Okay. Oo, di ba grabe Gina-corner na sila? nagsulod sila. Oo. Pagsulod, hindi na papasulod lang sila sa mga Ukrainian. Pagsulod nila, itrap na nila. Di amo na daso nagabakbakanay na sila. Oo. Tapos may ara nga Grabe, no? may missiles na sila nga ginapapaano, pero may ara man nga ginapugan, Okay. ginapalokpan nila sa ere. Oo. Popyerte, no? So, ti Ma'am Joy, subong, ga-communicate pa kamo gyapon sa imong amo, dira? Ga-istorya Oo, pa kamo? yes. Oo, kay actually di ganin nila ako pagbuyan galing kay tigap kaano gi kuya ya nga magwa gi kuya kay Twin sister ka gin. papaano oo. Kay ginaano na sila sang embassy mo ginatawgan ko ang embassy nga tawgan ang amo ko para makagwa na. Oo. Okay. Kabudlay naman nga Mm. ko man ang kunto nga Correct. kaugalingon di ba? Di mo Isang tumpaktan niya? paghalina mo dito sa Ivano nakatulog na lagid kami dito sa may Budapest Oo, mga ma'am. 1 day. Oo. Manuglakat na kami sa Vienna, Austria. Dito na naman ang Lilok Panay. Sa inyo gito pagaling nyo? Oo, Oh, grabe, oo. no? Grabe na gid dito. May ara dito nga building nga wasak na. Oo. Tapos, Ma'am, ang budlay ito kay may mga hospitals to, mga pasyente to. Ay oo, ang kaluluoy bala ang mga manugbata. Kag Ahay. ang mga bata gid Oo. kaya mo gid ang kaluluoy sa tanan. Grabe, Na no? naano gid sila. Pero abi mo paglakat namon pakadto sa mga border, may mga bata nga mga siruman nga ginaano na lang gid siya, ginadamo naghahalalin. Oo, mga babaye. Oo. Damo kaluluoy. Makita mo ang kay kami bala nagkinanglan magid magpila mo kay Oo, ma'am. kinatatakan man namon nga mga document. Yes, oo. Makita mo ang pila kung hindi ka maano isa ka adlaw nga pilahay mo. Grabe, no? Makasulod ka lang gid siya sa border, Oo. oo. Ano gid? Tiyaga gid sa para kagwa lang gid no? Oo, tiyaga lang gid tapos ang iban nga mga sila ng mga lalaki wala gid siya ginapapasulod. Oo. Ginapabalik gid nila. Okay, okay. Bisan ano mo nga pag sila nga may bata ako nga gamay wala gid siya pabalikon kagid. Grabe. Sige. So, Ma'am Joy, kamusta ang imo di family diri sa Negros, no? Nakabalon na sila nga ara ka na subong sa Madrid, sa Spain. Ay nako, okay naman sila kay paghalin ko pagwa Oo. ko na sa border, Yes, ma'am. nagko-relax na sila. Oo. Oo, relax na sila, wala na sila problema. Mo lang na Okay. ako naman ang naproblema. Gani man importante ara ka na sa Spain. Pero mga upod mo tong mga Filipino sa Ukraine, nakadungan ka mugwa. Ang iba nag-anuhay na kami nagbulalaganay na. Bulalaganay na. Nagbulalaganay na kung diin sila kay ang iba dito sa may Lviv. Pakadto na sila sa Poland, ang iba Oo. Romania, tiari kami sa Hungary, nagbulaganay na. Okay. So mga upod mo Nagkundiin na naman mga kami, Oo. Okay. So ang mga upod mo naman ng mga Filipinos, ma'am, dra mo man lang na sila nakilala or mga upod mo na before sa Ukraine? Hindi rin na kami nagkilalahanay. Kay pag namon, kumbaga true friends to friends na lang para nga pag-abot Okay. namon diri may nag-aano man sa May amon, may masugata sa nag-assist inyo? kay kabudlay, gali gani Diyos man. ko niya. Oo kabo-kabo na lang man da binuliganay da kay
magkadugo ng mga kamuda, no? So dapat Gani, pero nami man sila mga Magani, Pilipino ma'am? diri nga wala katulugan, nag-enjoy Oo. may mga Ay. taga Bacolod, may Oh, taga ito. Iloilo, oo, mga Ilonggo man. Mayo gid, no? Kasadya man. Oo, sa Madrid, Oo. Spain. Sige, no? So, Ma'am Joy, may mensahe ka da sa imo nga family before ta magtakop, Ma'am Joy? Ginaano ko lang sila nga di lang magkabalaka kag still praying pa din nga paghihapon ako kay daw medyo ara paghihapon kami Oo. sa stage ba lang nga nag-umpisa na naman Oo. kita tanan mga muyo na lang kitang kapay pa nga untaton na lang na ang ira Oo. para nga kay damo gid nagsakripisyo hindi lang pati diri sa Spain nagsakripisyo man sila tungod sa tanan nagsakripisyo kay sa pagtaas ang mga balalaklon. Oo. Ang mga muyo na lang kita. Okay. Ma'am, kamusta daw mga balaklon? Gali, Ma'am, by the way, ang presyo sang gatong dira sa Madrid. Kamahal. Nagmahal-mahal Ano gid. sila nagmahal tapos ang mga balalaklon nga Saka mag-import gid. nagmahal iban Okay. kinapangtago na. Ito, may short. Hindi tanan nag-suffer hindi lang dira sa Pilipinas. Oo. Pati diri nag-suffer naman. Grabe, no? Kay, syempre, may mga sources man from the Ukraine and Russia mo, no? Oo, bilog nga nag-suffer. Ang Europe. Okay. Suffer sila sang pamalaklon kag Oo. especially sa mga gasolina. Grabe yung pagsaka man na gali, no? So, isa pa daan, Ma'am Joy, di way ka pa daan sang gapangita ka pa daan sang imo ni nga kapalaran dira. No, so at least wala may lang kaya da mga Filipinos da, no, may mga Pinoy da nga bulig man. Resimo. Ma'am Joy, salamat gid. God bless you, Ma'am. May Salamat. kay ara ka na Oo. da sa safe nga lugar. Ay kaluy-an lang tani nga kabay pa nga tayo na ni ang abot nga Gani. pag pagkapahuway na lang kami kay Oo. imagine mo pila ka days na wala kami tulog subong 3 Gani, days no? na. Sige. Ma'am Joy, salamat gid. Halong dira, no? Salamat po sa Oo. tanan. God bless you, Ma'am Joy. Salamat. Oo, salamat kid sir and God Okay. bless sa tanan-tanan. Sige. Dapat naton nga correspondent before sa Ukraine, no? Naghalin dito na sa pungsod ng Ukraine, na subong sa Madrid, Spain. No, nga si Ma'am Ma'am Joy Fernandez Tolentino, no? Ma'am Joy Negrosanon man No, may mga himata man diri sa may southern parts sa atong probinsya. So aton siya nga nakamusta liwat, no? Na istorya naton liwat ang ila to subong nga sitwasyon kay subong na mention ni Ma'am Joy nga naglinapta na ang iya tong mga kaupdanan ng mga Pinoy before sa Ukraine subong nagkalain-lain sa subong nga parte sang Europa. Si Ma'am Joy subong ito sa Espanya, no? Ang nadumduman niyo to si Ma'am April, no? Nga na-interview man naton nga nakapaman na Ukrainian man, no? To siya subong kuno sa Germany. Subong niya sila binulag, no? Because nga para man sa ila no, nagahingyo man sila sa ilang mga employers nga makahalin na dito sa pungsod Ukraine. No, makagwa na sila. Kaya syempre yung binumbahanay dito wala sa kuntat, no? Hindi mo yung mapaktan. For example, biabi mo ya layo pa kamo sa giyera. Gali ang inyo nga syudad na ginabombardiyo ng sang Russia. No? Hindi ito yung mapaktan mo, no? Especially ang Mariupol, Kharkiv, ang sa Kiev to subong grabe to, no? Kaya ang Kiev mo ning capital nga ginatingo ani President President Putin no sang Russia nga makuha no kay gusto ya i-under sang Russian government ang pungsod Russia o kon pungsod Ukraine. Ating Ukraine hindi man kay si President Volodymyr Zelensky nagatinguha man nga depensahan niya ang iya nga pungsod. Galing no? Tanaw na to na mo nang resulta sang giyera. Inosente, no? Mga kabataan amo na ang biktima sang giyera. No? Biktima sang pagka maiya-iyahon ni Putin. Because nga syempre, hindi man ni siya magsugod sa giyera kung wala ni siya personal nga mga interest sa Ukraine o kon personal nga handom. No? Iya nga mga handom nga sa nagligad to nga mga tinuig since 1991 nga naglinapta ang USSR subong nga modern days na ginatinguan pa ni Putin, no? Nga ibalik ang nasiling ni nga Union. Time check, 51 minutos na nakaligid sa tak ng alas 5 sa aga mga kabombo.
Kinakulapos kita sang tiyempo kag drilagin man kita kutob sa itong palatuntunan ng Bombo Reports sa first edition. Ini ang inyong korbahan si Bombo Franz Andrew Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH.
Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Tala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones sukon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor ang talaba. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang aga. Bombo Radyo Bacolod. #1 Fast Paradyo Bombo! Mayong aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Nagapangalagad ng Bombo News and Views Morning Edition. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Adlaw kita sa Domingo. At sa 20 na kita sa bulan sang Marso sa ito 2022. Kakaroon kanto na kita sa aton nga mga headlines, sa aton nga balita lokal. 3 patay, 15 pilason. Matapos makabunggo ang van sa isa ka cargo truck sa Himalalod, Negros Oriental. Kapin 400,000 nga balor sang suspected shabu na recover sa bypass operation sa Manapla. Sa ito naman nga balita national, Comelec Pilipinas Presidential Debate 2022 madinalagon nga napatigayon kagabi. Presidential candidate Bongbong Marcos wala nagtambong sa presidential debate. Sa Baylo nagpatigayon sa sang town hall meeting sa Marikina City. Sa ito naman nga balita international, Russia nagpalupad sang hypersonic missile sa Ukraine, nagtarget sang weapon storage facility. Troops patay matapos maghugpaas ang US military plane samtang nagapatigayon sa military exercises sa Norway. Sa balita sa negosyo, grupo sa mga government employees nagpanawagan sang 21,000 pesos nga minimum monthly wage. Balita sa Nampang, Alaska Aces ulihin na nga hampang sa PBA kahapon. Sa balita sa entertainment, celebrities nga sanday John Vic de Guzman kag Geneva Cruz, opisyal na ang Air Force Reservist. Balita nga espesyal, 109 ka mga strollers ginbutang sa atubang sa munisipyo sa Lviv, Ukraine bilang pahanumdum sa 109 ka kabataan nga nadula. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 9 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang aga. Sa liwat nagahatag kita sang katahuran sa tanan nga nagapamati sa 630 kHz sa linswan sang inyo nga maradyo. Sa mga nagalantaw ka nagapamati sa Facebook Live, subong man sa mga nagatutok sa Bombo mobile app o kon sa audio web streaming sang www.bomboradio.com. Ang official website sa Bombo Radio Philippines ang pambansang radyo ng Pilipinas. Kagkaroon sa detalye na sa mga balita o ang inyo mga tagbalita. Bombo, Glory Fatal Shario. Kag Bombo, Zaldi, Foro, the second. Kagkaroon kanto na kita sa ito na nagapanguna nga balita lokal. Patay ang 3 samtang 15 naman ang pilason nga mga pasahero sa nagluntan nga aksidente sa banwa sang Himalalod, Negros Oriental sang Marso 18 sang gabi. Sa report sang Negros Oriental Police Provincial Office, ginamaneho ni Marcos Alberastini. 40 anyos sang syudad sang Gihulngan ang isa ka cargo truck sa nakabunggo ini sa van nga nagaduag sang puti nga ginamaneho naman anday Johnny Gakang Larano, 33 anyos residente sang syudad sang Bacolod, padulong sa separado nga direksyon ng van sakay ang kapin 25 ka mga individual nga lunsay magkaparentihanay. Gindala ang driver sang van kay ang 15 ka iban pa sa ospital nga lunsay nakaangkon sang minor injuries. Napatay naman sa ospital ang 3 ka mga sakay sang van nga sanday Erodita Gakang, 67 anyos, Ruel Gakang, 62 anyos, ag Eliza Pontiliano, 68 anyos. Nagtiyong pa nga mga kapalagyo
ang driver sang cargo truck apang nadakpan man ini matapos naging patigayon ng hot pursuit operation. Nakadetain na si Alberastini kag magapangatubang sang kaso nga reckless imprudence resulting to multiple homicide, multiple physical injuries kag damage to properties. Samtang 4 ka mga persona na dakop sa drug bypass operation sa Bugtong Bukid, Barangay Buluwangan, San Carlos City, Negros Occidental. Sunod kay Police Lieutenant Ruby Aureta, Deputy Chief sa San Carlos City Police Station, ang mga suspetsado ang kinalakan kay Roger Cahuelan, 40 anyos, residente San Sitio Tuburan, Barangay Buluwangan, Angelo Escuadro, 32 anyos, residente San Sitio Lamesa, Barangay Buluwangan, Jose Rogen Bacurnay, kag tiyo siningat si John Marco Bacurnay, Lunsay, 34 anyos, kag residente sa Sitio Trozo, Barangay Buluwangan sa siyudad sang San Carlos. So kaya ahorita nakuha sa mga suspetsado ang 14 kasashay sang suspected shabu, isa ka bundle sa empty sachet, ito mga sling bag, cash proceeds, ang 980 pesos to 1,000 pesos nga by bust money. Ang suspected shabu, ang ginabanta ang nagabugas sa 15 grams, kag nagabalar sa 102,000 pesos. Pahayag ni Aurita nga magluwas sa nakumpiskar nga illegal nga droga, nakuhaan man sa isa ka unit sang caliber 38 revolver ang subject nga si Cahuelan, kasubong man ang 6 ka live ammunition kag isa ka ito mga inside holster. Pahayag sa Deputy Chief nga wala inis ang kaso sa San Carlos City Police Station apang si Cahuelan ang surrenderi sa Oplan, Tokhang. Sa mga nadakop, si John Marco Bacurnay lang ang may anay nga kaso may kaangtanan man sa illegal nga droga. Ini ang nadakop sa bypass operation sa Setyembre 21, 2018 sa San Juan Baybay, Barangay 6, San Carlos City apang nakagwa man matapos maka-avail sang plea bargaining agreement. Si Escuadro naman ang may baluan nga may utod nga yara man sa listahan sa mga ginamonitor nga drug personalities sa San Carlos City Police Station. So kay Aurita, si Escuadro ang nagserbe nga lookout samtang ang 3 ang mismo nagpatigayon sang pagbaligya. Gimpasalamatan man sang Deputy Chief ang mga pumuluyo sa lugar bangod sa padayon nga paghatag sa impormasyon sa social media kasubong man sa ilang nga hotline. Ang mga suspetsado ang natalana nga pasakaan sang kaso nga may kaangtanan sa biolasyon sa Republic Act 9165 ukon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 samtang si Cahuelan ang mga tubang sang dugang nga kaso nga pagbayolar sang RA 10591 ukon Comprehensive Firearms and Ammunition Act kasubong man sang COMELEC gun ban. Nakuha pagid sa iya ang sa kalibre 38 nga wala isang serial number loaded ini sa anom ka 5 ahos tanan nga nakuha sa ila nagabugat sa 15 gramos nagabalor sa aton nga drug price naton nga 102,000 pesos. Ang kabayan sa pahayag ni Police Lieutenant Ruby Aurita, Deputy Chief sa San Carlos City Police Station. Kapin 400,000 pesos ang balor sa suspected shabu sa isa ka nang dakop sana isa ka atanod. Sa bypass operation naging patigayan sa sitio Sangay, Barangay Purisima, Manapla, Negros Occidental kahapon sang aga. Sunod kay Police Captain Jainek Bermudez, Acting Chief of Police sa Manapla Municipal Police Station, ang bypass operation naging patigayan nila kaupod sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 6. Ang subject sa operasyon naging kilala kay Rogelio Mentelibano, 49 anyos, residente sa nasambit nga lugar. Nakuha sa iya nga paghinakop ang siyam ka elongated plastic transparent plastic sachet sa suspected shabu ang ginabanta nagabugat sang 55.3 grams o kon balor 376,000 pesos. Suno kay Bermudez, sadto pa nga ginatek sa ila ang nga hotline kay ginasugid sa ila nga operativa nga nagaduso sang illegal nga droga si Bermudez sang ini ang barangay tanod pa. Ginpatigayon man ang surveillance sa suspetsado apang iniring ang gilayon nga naglaylo matapos nga mamutikan niya ginapanilagan sa mga kapulisan apang sa naguntat na ang surveillance ang suspetsado siya ang nagbalik naman sa illegal nga buluhaton kung sa diin liwat naman niya nakabaton sa mga reports ng Manapla Municipal Police Station na tuhoy sa iya mga aktibidad. Sunod kay Bermudez, liwat sila nga nagpatigayon sang surveillance sang napamatudan nga ini ang nagaduso sa illegal nga droga. Gilayon nilang kasa ang bypass operation o pod sa PDEA. Ang suspetsado ang magapangatubang sang kaso nga Section 5 kag 11 sang Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. To include sang bypass item, siyam ka dagpo nga sa ship na kuha ko. Ang estimated value is 376,000. 55.3 grams ang nakuhaan sa iya. All in all, dati na siya nga ginareklamo, ginatext diri sa amon nga hotline. Pero at that time nga ginapa na yan, naglaylo ni. Unta siya kay isang nabalaan niya nga gina-surveillance sang police. Tanod net that time. Ang kaban sa pagpayag ni Police Captain Jainek Bermudez, Acting Chief of Police sa Manapla Municipal Police Station.
Samtang dako ukon sa katapusan nga balita lokal, dako pang isa ka persona sa ginpatigay nga drug bypass operation sa Bacolod City Drugs Enforcement Unit sa Purok Mahinang Palon, Barangay 35, Bacolod City kahapon. Ginkilalang nadakpan kay Roy Kilong-Kilong, 34 anyos kay nakuha sa pagginakop sini ang siyam kadalag ko nga sa shay sang suspected shabu nga nagabugat sang 33 grams kag may standard drug price value nga 224,000 pesos. Yara da si Kilong-Kilong sa pagginakop sa mga kapulisan kay natala na ang baga pangadubang sang kaso nga paglapas sa RA 9165 ukon nga Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 16 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang aga. Magapanumbalik ang Bombo News and Views Morning Edition pagkatapos lamang sa pila ka mga importante nga pahibalo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Mas Paradyo Bombo. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic Bacolod. Mas Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang aga. Sa gihapon, ini ang inyong Bombo News and Views Morning Edition. Kag sa liwat kami inyong mga tagbalita. Bombo, Glory Fatal Shario. Kag Bombo, Zaldi, Foro, the second, kakaroon, saylo naman kita sa ato nagapanguna na nga balita sa Balita National. Sa ato naman nga nagapangunang balita national, ginpahayag ni Presidential Candidate Vice President Leni Robredo sa Commission on Elections Presidential Debates kahagabi nga igaduso sini ang pagpasar sang layi nga nagahatag sang 100 billion pesos stimulus fund kung siya ang mangin presidente. Ginote ni Robredo nga ang urgency sang nga stimulus package para sa MSMEs account nga mayara sang 5.7 million employees. Suno kay Robredo, bangod sa pandemya, 76,000 MSMEs ang kinahanglan niya mag-untat sang operasyon bangod sa COVID-19 pandemic. Suno diri ang pinakadako nga market sa MSMEs ang gobyerno, kani dapat may layi ang gobyerno nga maghahatag sang pondo para sa MSMEs nga ginabaklan sini. Ay magpo-propose po ako ng 100 billion stimulus fund para buhayin ulit yung mga MSMEs. Ito pong 100 million na to. Ang portion nito conditional cash grants, ang another portion nito ay low interest loans para mabuhay ulit sila. Pero ito pong stimulus fund na to dapat mapunta din sa capacity building, mapunta din sa pagtulong sa kanila na mag-digitize, matulungan din po sila na makahanap ng maaayos na merkado. Ang kabahan sa pagpayag ni Presidential Candidate Vice President Leni Robredo, samtang kasubong man ni VP Leni, ginpayag man ni Presidential Candidate Senator Panfilo Ping Lacson sa Commission on Election o COMELEC Pilipinas Debates 2022 nga unahon man sini ang micro, small, medium enterprises o MSMEs bangod sa 99.5% sang enterprises sa pungsod ang nagikan sa mga MSMEs kag mga nadulan sang trabaho nga nagdangat sa kapin 400,000 nagikan sa 5.7 million nangin 5.3 million na lamang ini paghahatagan man ni Lacson ang sektor sang agrikultura. May mga programa na po, katunayan sa ating GAA 2022, meron na nakalaan 2 bilyon piso
doon sa tinatawag na Small Banking Corporation under DTI at meron ding 2 bilyong piso para sa mga agri MSMEs. 2 bilyon lang yun, yung tinatawag na Agricultural Guarantee Fund Pool na hindi masyadong napapansin kasi walang access ang ating mga MSMEs, pati yung ating mga organized na mga farmers. Ang kabayan sa pagpayag ni Presidential Candidate Senator Panfilo Ping Lacson, samtang tutukan naman ni Presidential Candidate ka Leody de Guzman ang agriculture agad nga masiguro nga mahatagan sang food security ang pungsod. Sunod diri ko ng una nga dapat fokusan ang pagbangon liwat sang agrikultura agad nga makahimo sang madamo nga pagkaon o kung nagkakaigo nga pagkaon sa mga pumuluyo. Tungod madamo sang kabataan sa karon ng malnourished, madamo ang nagakagutom. Luyag man sini nga i-reappeal ang rice tarification law kag i-repeal ang rice tarification law kag hindi siniluyag nga mag-import sang pagkaon para sa pungsod. Kinakailangan nating lumikha ng ating mga pangangailangan at hindi pwedeng lahat na lamang ng ating pangangailangan na ini-import natin ang napakamahal, umuubos ng ating naipong yaman dito sa ating bansa. Pangalawa ay pukusan ang health. Yung sektor ng kalusugan natin, dapat akuin ng gobyerno ang responsibilidad sa pagtitiyak ng sektor ng kalusugan at kasama ang sektor ng edukasyon. Ang kabayan sa pagpahayag ni Presidential Candidate kag Labor Leader Leody de Guzman, samtang food security naman ang pagatutukan ni Presidential Candidate Manila City Mayor Isko Moreno Dumagoso sa Commission on Election o COMELEC Pilipinas Debates 2022. Ginpahayag ni Moreno nga ang gobyerno ang dapat mag-invest sa post-harvest facilities kasubong man lang tawon ang presyo sang gatong kag abono agud masiguro ang food security. And look into yung ating presyo ng fertilizer, masyado na yata nating hindi pinapansin. Pagbababa ng crudo na ginagamit din nila sa pag-produce ng pagkain na siya nagbibigay ng kapanatagan sa bawat Pilipino. Mga kababayan, ang pinaka-importanteng ekonomiya ay ang ekonomiya ng sikmura. Sikmura, pagkain sa bawat pamilyang Pilipino. Ang kabayan sa pagpahayag ni Presidential Candidate Manila City Mayor Isko Moreno Dumagoso, samtang pagatutukan naman ni Presidential Candidate Manny Pacquiao ang pagpasanyog sang gross domestic product kung GDP sang pungsod, agud niya mas mapadasig ang recovery sa ekonomiya kung siya mangin mapalaron sa May 9, 2022 elections. Ginpaatag ni Pacquiao sa tion sang Commission on Election COMELEC Pilipinas Debates 2022 yang GDP ang mayara sang 4 ka elements nga ginalakipan sang consumption, investment, government spending kag net export. Suno kay Pacquiao sa consumption dapat mayara sa nagkakaigo nga production kag hindi dapat mag-export. Dapat man niya magdamo ang investor sa pungsod nagikan sa iban nga pungsod kay maghatag man sang zero interest loans para sa micro, small and medium enterprises agud nga makaumpisa sang kaugalingon nga negosyo kag maka-generate sang madamo nga trabaho para sa mga Pilipino. Investment, government spending and net export. Pag sinabi mong consumption, kailangan yung production po, enough yung production natin. Yung production na hindi tayo nag-i-import. Pag sinabi mong investment, ito ay magbibigay ng trabaho sa milyong-milyong mga Pilipino, mag-invite ang mga investors from other country, and higit sa lahat, para mabigyan talaga ang milyong-milyong mga Pilipino ng trabaho, yung palakasin po natin yung micro, small, medium enterprises. Papautangin natin yung mga maliliit na negosyante. Ang kabayan sa pagpahayag ni Presidential Candidate Senator Manny Pacquiao. Kag sa kaangot nga balita, ginpahayag naman ni Presidential Candidate Faisal Mangondato sa Commission on Elections o kung COMELEC Pilipinas Debates 2022 nga pagatutukan siniya ang pagpasanyog sa ekonomiya, agud nga mahatag ang nagakaigo ang kinahanglan sa pila ka sectors nga nalagapitan sa education, livelihood kag health-related issues. Dahil kapag malaki ang ating ekonomiya, malakas ang ekonomiya ng ating bansa, lahat ng programa ng ating pamahalaan ay mapupursigi o kaya may magagawa ng ating gobyerno. Dahil po sa hina ng ating ekonomiya, pati sa pangangailangan ng ating mga kababayan. Ang kabayan sa pahayag ni Presidential Candidate Faisal Mangondato. Ginapahayag naman ni Presidential Candidate Norberto Gonzales sa Pilipinas Debate 2022 nga gin-organize sa COMELEC
mahatagan sinisang prioridad ang nga mahagatagan sa pala nga buhian ang mga Pilipino agad nga mapadasig ang economic recovery sa tunga sang impact sang COVID-19. So kay Gonzales, ga-mobilize ini ang National Volunteer Corps agad nga mag-assist sa mga estudyante sa primary kag secondary education to agad nga ma-master ang ilang nga pagbasa, pagsudat kag arithmetic skills. Palagay ko ang kauna-unahang iniisip ng lahat ng ating mga kababayan ay kung papaano muling magkakaroon ng hanapbuhay para kumain ng pamilya at para maging normal ang takbo ng mga pamilya. Maganda naman Ang kabayan sa bayag ni Presidential isa sa mga candidate development sa mundo ay nagkaroon ng pagbabago kung papaano naghahanap buhay ang mga kababayan natin. Yot ang kabahin sa payag ni Presidential Candidate Norberto Gonzales. Samtang, so naman kay Presidential Candidate former Foreign Affairs Undersecretary Ernesto Abella nga anay Presidential Spokesperson man sang Duterte Administration nga mahimo ukol magahimo ini sang agricultural powerhouse. Agud nga mahatag ang nagakaigaw ang kinahanglanon sa mga pumuluyo. Pagatutukan man sini ang education, agud nga mahatag ang kinahanglanon sa mga kabataan kalakip na ang mga mangunguma. Ang una po talaga natin planong bigyan tugon ay ang agrikultura. Ang agricultural sector at ang plano po talaga natin dyan ay gawin natin siyang isang agricultural powerhouse na kung saan po nakadikit ang mga ilang industriya dahil lang kailangan po natin ng isang industriya na nasyonal na pwede pong i-scale up at pwede pong matugunan ang pangailangan ng mga ating mga tao. Ang pahayag ni Presidential Candidate kag former Foreign Affairs Undersecretary Ernesto Abella. Sunod naman kay Presidential Candidate Dr. Jose Montemayor Jr. nga pagatutukan sini ang monetary kag fiscal policies nga magapasanyog sa tanan nga sektor nga mapadasig ang recovery sa ekonomiya nagikan sa impact sang COVID-19. Sunod diri ang epektibo nga fiscal policy ang maga-require sa gobyerno sa magasto kag mahimo sang create law kag train law nga available na sa mga ukon nga mangin available sa mga micro, small kag medium enterprises. We have to employ two factors, the monetary policy and also the fiscal policy. Yung fiscal policy natin ay mag-spend tayo, we have to stimulate the economy by the government spending. This is a short-term approach, and also the second one is to, of course, nandiyan yung create law at train law, to make it available for all corporations, especially MSMEs. Ang kabahin sa pahayag sa presidential debate ni President Candidate Dr. Jose Montemayor. Samtang bangod sa kinahanglanon sang pondo nga mag-subsidize sa mga mangunguma kag PUV drivers, presidential candidates nakita sa mga presidential candidates ang 203 billion pesos sa estate tax nga dapat kolektahon pa sang gobyerno nagikan sa mga manugpa-manubli ni late dictator Ferdinand Marcos. Sa Comelec organized presidential debate, nakakita si Manila Mayor Isko Moreno sang oportunidad nga ipalayag ang isyu matapos sa ginlatag sang presidential candidate Labor leader Leo D. Guzman ang nagapagbilin nga kapigaduhon sa piyak sa madamo ng mga ginpili nga mga presidente. Nagpasalig si Moreno nga kun ini ang mangin mapalaron sukton siniyang utang sang isa ka pamilya nga 203 billion pesos nga akon estate tax. Sunod sa presidential candidate, kuhaon niya ini kagihatag sa mga manguma kag driver bilang ayuda sa mga pumuluyo nga nagakinahanglan sang bulig. Kung saan kukunin natin yung pera doon sa iaayuda natin sa mga farmers na nahihirapan dahil sa pagtaas ng fertilizer. Masa kayo mga kababayan, yung isang pamilyang may utang ng 203 billion na estate tax, sisiguraduhin natin, sisingilin ko yon, kukunin ko yung 200 billion na yon, ibibigay ko sa magsasaka, ibibigay ko sa driver bilang ayuda ng taong bayang nangangailangan ng tulong ngayon. Ang kabayan sa pagpayag ni presidential candidate Manila City Mayor Isko Moreno Dumagoso. Samtang ginpahayag man ni Senator Panfilo Lacson nga madamo na sang mapasar nga tax packages nga nakipan sang Train 1, Train 2 kagiban pa apang ang na-attain lang ang 101 billion pesos apang ang 203 billion pesos nga inugsukton na lang nga ang yara na wala pa masukot sang BIR. Samtang ginpahayag naman ni Vice President Leni Robredo nga tuman kadyutay ang 200 pesos nga ayuda sa mga pumuluyo kag hindi man luyag sa mga economic managers
nga suspend ang excise tax sa produktong petrolyo. Bangod ako ang madula sa revenues gani kinahanglan nga sukto ng 203 billion pesos nga excise tax agud nga i-subsidize sa mga drivers. Samtang gimpahayag naman ni presidential candidate kag labor leader Leo D. Guzman nga may nabulig man ang programa nga Build program sang Duterte administration apang ginalantaw sini nga hindi maayo ang pagbubo sang gobyerno sang pundo diri bangod nagadako na gid ang utang sang Pilipinas. Ang utang sang Pilipinas ang nagikan sa 5.9 trillion pesos sang nagtunggo si Presidente Duterte sa karon ang mahimo na nga magdangat sa 13.4 billion pesos antes matapos ang iyang pagserbisyo bangod sa Build program. Nangin problema man ini sa panahon sang pandemya bangod daw kaangay nga business as usual ang ginpadayon ang build kag napabayan ang paggastos batok sa COVID. Gani ginalantaw sini nga wala nakabulig sa mga pumuluyo ang nasambit nga programa. Ang gaganda ng pangako sa bayan, kaunlaran. Pero yung bigas, presyo ng bigas, hindi mapababa. Presyo ng kuryente, hindi ma-resolve. Mga basic na kailangan ng ating mga mamayan, hindi ma-resolve. Anong klase itong mga pangakong ito? Ang gaganda ng mga programa para sa bansa, ang gaganda ng sinasabi, pero yung basic na needs ng mga tao ay hindi ma-resolve. Kaya, kumpirmadong tama yung pagbabago ang kailangan natin. Pagbabago sa politika, pagbabago sa ekonomiya, politika ng masa, ekonomiya ng masa. Hindi dapat tubo, dapat tao muna. Ang pahayag ni President Candidate Labor Leader Leo D. Guzman. Samtang sa piyakabahin, wala naman nagtambong sa ginpatigayan nga Comelec Pilipinas Presidential Debates 2022 kahapon. Si Presidential Candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa baylo ini nga nagpatigayan sang town hall meeting sa Marikina City. Suno kay Marcos, mas luyag sini nga pamatian mismo mga pumuluyo. Kaya mas ginpakamaayo sini nga magpatigayan sang town hall meeting sang sa mag-intra sa debate kung sa diin ginalauman na sini ang pagbinaisay kag bagbasulay sa mga nagapapili sa pwesto. Inanggin question naman sa narisari nga sektor kalakip-ng health, OFW, transport, youth, senior citizen, simbahan kay LGBTQ community. Kasunod sang paghinunaanon sa mga representative sa mga nasambit nga sektor, nagpatigayan na sang grand rally si Bongbong Marcos sa Marikina Riverbank kung sa diin kaupod man sini ang iyang mga katandem nga si Vice Presidential Candidate Sara Duterte. Ang unity rally ang ginpakigbahinan man sang singer nga si Tony Gonzaga. Yung aking talagang iniisip, makikinig ako eh. Siguro mga ngayon, umamaya ng konti, yung aking mga katunggali, ayan, magsisigawan na naman at magbumurahan na naman. Palagay ko, mas mahalaga na makapag-usap ako yung tunay na tao, hindi yung kandidato lamang. Kaya ginawa namin itong town hall meeting para kung ano ang inyong mga pangamba, hinain, pangangailangan, ay maririnig ko. Ang kabayan sa pagpahayag ni Presidential Candidate former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kag sa katapusan nga balita national sa ginpatigayon nga town hall meeting ni Presidential Candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Marikina City, ginpayag sini nga mas luyag niya nga pamatian mismo ang mga pumuluyo gani mas ginpakamaayo sini nga magpatigayon sa town hall meeting. Sang sa magpasakop sa debate kung sa diin nga nauman na sini nga magbinaisay kag magbasulay lang ang mga nagapabili sa pwesto. Narisari nga sektor ang nagpamangko sa anay senador kagip na ang health sector. Pahayag ni Marcos nga luyag sini nga paghatag sang health insurance ang mangin family-based. Aminado naman ini nga may nagakaigo nga pondo sa PhilHealth apang hindi maayo ang pagpadalagan sang ahensya. Plano ni Marcos nga i-redesign ang PhilHealth agud nagakaigo nga health insurance sa general public. Ini ang gid naman sini sang iyang o kung sang siya ang gobernador pa lamang sa Ilocos Norte kung sa diin nahimo na sini nga mahatag ang health insurance sa publiko. Apang isa sa kabudlayan sini sa pagpatuman amo ang tuman kadugay nga paghulag sang PhilHealth kung sa diin sa validation pa lang sa pamilya nga makabaton sa benepisyo nagdangat na sa duha ka tuig. Oras sa Bumbo Radyo Bacolod Philippine Standard Time 34 minutos na nakaligat sa takna ng alas 6 ang aga. Ato na nabatian ang aton yung mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition mga kabombo. Kagkaroon kadto naman kita sa aton mga balita sa lokal. Kaupo naman kay Bombo Carla May Defensor. Nahanungod naman sa aton nga misa sa subong adlaw sa Our Lady of Candles Parish. Yaran na sa piyakalinya. Bombo Carla, please come in. Yes, Mamazalde. Live kita diri subong sa Our Lady of Candles. Mamazalde, tidigay magasugod na ang Santos Misa diri sa Our Lady of Candles. Mamazalde, isa garden naman yung sa ating nga pagmilimba diri sa Our Lady of Candles. Madamo-damo naman Mamazalde, no? Pero sa gihapon, hina-observe sa gihapon ang minimum health protocol diri Mamazalde. Ang one seat apart on ang social distancing diri sa
sunod sa lead of standard observed sa gyapon ang babasalde no ang magapungko sa pulungkuan ti tatlo lugar sa gyapon o kun apat ang pungko sa balaba nga pulungkuan diri sa may Our Lady of Standards babasalde sa community arena no magaplastar na kag diri kay magasugod na ang Santos ni sa babasalde karon ang atong sininga kuhaon ng schedule diri babasalde no kay tungod nga malapit na ang Kwaresma so kaon naton ang schedule sa Our Lady of Standards so ano ila sininga schedule so maabot nga Kwaresma babasalde so 40 nagligad no nagsugod na ang Kwaresma sa pamaagi sa pagbadles babasalde so babasalde magsugod na ang Santos nga misa. Iupod nato ng atong panghuna-huna kag balatsyagon, paagi sa pagpartisipar sa mga salabton kag kalantahon. Palihog magtindog ang tanan, kag sugalahon naton ang Ginoo sa persona sang iya ministro, Monsignor Felix Pasquin. Sa gihapon, kaniyang amon pagtuong, amon padayunon. Yari kami, pinakapoy ginabudayan sa pagkantos, sa amon kalisdanan. Yari kami, nagalidaw sa imong kahit iusa sa imong agupang ulang ang kalipay sa pulong mo ang kasulay magkarika na sa amon upod ang imong bugay. Sa ngalan sa Kamay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa inyo. Nga sa sining panahon sang Koresma, ginatulod kita sa kabuhi sang pagpag-o. Inatungod kay may Dios kitang maluluyon kag mahigugmaon. Ang aton pagtuo sa Dios sa iya katampad kag kaayo, naging pahayag paagi kay Kristo, amo kuntani ang magtulod sa aton sa dalan sang paghinulsol kag pagpakig-uli sa Dios. Mga utod sa Espiritu sang pagbag-o, hinulsulan naton ang aton mga kasalanan. Nagakompisar ako sa Dios nga makagagahom sang tanan,
kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbay. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon ako nga tuod nga sala, busa nagampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga angheles ka mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa atong Ginoong Dios. Kabay nga maloy sa aton ang Dios nga makagagahom sang tanan. Kag sa napatawad ng aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Mangamuyo kita. O Diyos, ikaw ang ginhalinan sang tanan nga kaluoy kag kaayo. Imogin pakita sa amon ngang amon mga sala, mapatawad, paagi sa pagtuasa, pagpangamuyo, kag mga buhat sang kaluoy. Pamatii kami sig mahigugmaon, samtang kami nagatuad sang amon mga kaluya. Kag kun kami ginabug-atan sa pagkilala sang amon kasalanan, bayawa ang amon tagipusoon nga may pagsalig sa imo kaluoy. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagaharyo pod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Sa nagadabadaba nga kahoy-kahoy, ang Diyos nagpahayag sang iya kaugalingon kay Moises bilang Diyos nga yarait sa tanan nga tion para sa iyang katawhan. Siya magadala sang iya pinili nga katawhan gikan sa duta sang pagkaulipon padulong sa duta sang kahilwayan. Ang pagbasa gikan sa libro sang Exodo. Si Moises nagabantay sa mga karnero kag mga kanding sang iya ugangan nga lalaki nga si Jethro, ang pari sa sang Midian. Gindala niya ang panong sa tabok sang disyerto, kag nakaabot siya sa Horeb, ang bukid sang Dios. Ang anghel sang Ginoo nagpakita sa iya sa dagway